News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Oras sa K5 News FM na 7:09 sa aga. Ang oras sa ginadulong sa ato sa kalawan sang Mighty C. Mighty C ang ginpabasko nga alkaline nga vitamin C. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. The People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balanse nga pagpatpat sa mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahadlukan. Ang pangapin sa mga Ilonggo nga wala sang talangpan. Foro de los Pueblos. The People's Forum, a top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-hold-bar discussion of hottest issues. Foro de los Pueblos. Maskin pabasko, maskin pasadya, ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia, kag Rey Espeja Umalay para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Sa bawat katanungan, may kasagutan. Foro de los Pueblos on the spot. Rey Umalay para sa Foro de los Pueblos. Hi! Hello! Good morning! Mayong aga Pilipinas, mayong aga syudad kag probinsya sa Iloilo. Good morning Western Visayas. Welcome na sa aton sini nga pagpangalagad mga ka K5 sa programang Foro de los Pueblos, The People's Forum. Today is Monday, adlaw kita sang Lunes mga ka K5. Lunes ka Lunes kita sa aton sini nga mga kuturan, adlaw sang sweldo. Petsa 15 kita sa karon sa bulan sang Abril tuig 2024. Today is April 15, 2024. Sa tanan-tanan nga mga nagasaulog sa ilang kadlawan, happy birthday sa inyo nga tanan. Sa tanan nga mga nagasaulog sa ilang kapiestahan, happy fiesta mga ka-K5. Alas 7:12 ang oras sa aton sini banwa nga pagpangalagad. Kamusta kamo tanan? Ginaabi-abi tanang aton sini nga mga suki nga mga tagpalamati. Mga ka-K5 naton nga nagupod gid sa aton sini banwa nga pagpangalagad every morning. There is a K5 News FM Iloilo. Sa aton sini nga mga supporters, mga suki naton sa nagkalain-lain naton sini nga mga relay stations. Live na live kita nga mapatian kag makaupod ninyo sa pila naton sini ka mga relay station mga ka-K5. Pinaagi sa K3FM Leganes 101.1, K3FM Kalinog 100.1 kag K3FM Yagaw 105.1. Sa may syudad Sampasi mga ka-K5 nagasigabong ang pagpangalagad sa inyo sang K5 News FM Pasig City 89.1. Magpamati sa kampyon ng istasyon sa syudad Sampasi, i-tune in ang inyong mga radyo sa FM dial sa 89.1. Iri naman sa may syudad sa Iloilo mga ka-K5 nagapalayag sa inyo, nagapangalagad kita. Pinaagi sa inyo mga FM radio dial sa 88.7, 88.7. Babatian kita sa may syudad sang Iloilo sa 88.7 ang K5 News FM Iloilo. Ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Sa aton sini nga mga ka-K5, live man kita nga mabatian Luzon, Visayas at Mindanao. Din ka man nga bahin sang kalibutan kag sang pungsod Pilipinas. Pinaagi sa aton sini barwang
official Facebook page. Sa mga social media platforms naton sini, mabatian kita sa K5 News FM Iloilo 88.7 official Facebook page. Amo man sa K5 News FM Iloilo mga ka K5. Live ba kita sa aton sini nga YouTube channel kag TikTok account. Amo man sa aton sini nga online application ng K5 News FM Philippines. Kamusta kamo tanan? Kamusta ang inyo sini nga morning? Ang inyo nga bugtaw mga ka K5. Alin sa aton sini nga weekend do? Sabado, Domingo. Subong adlaw mga kuturan so far. No, sa aton sini nga mga ka K5 ang gina-expect naton sini nga init sang adlaw ara sa 41 degrees Celsius. Suno sa Pag-asa, no? Kay gani halong man sa aton sini nga mga kuturan, pero ang tiyempo tabala subong kong panilagan ninyo mga ka K5, so medyo tulot-tuliti sang intalikdan nga adlaw, no? Praise God, thanks God kay naka-experience man sang tinulo sang ulan ang mga kadutaan naton kag mga aton sini banwa nga mga tanom. Ang iban nga mga kakilala ko gani nagatasok way untat ka tasokay sang tubig mo. Pati ang mga water refilling stations mga ka K5 nagkakahubsan man. That is why ang mga water refilling stations niyo dugay-dugay tasok lang, dugay-dugay tasok pangita sang supply sang tubig. Kay nagkakahubsan ng ila sini banwa nga bubon. Ang ila sini nga ginakwaan sang tubig. Amo ni kagrabe ang El Nino phenomenon sa aton sini nga mga ka K5, sa aton sini nga mga kuturan. That is why nga liwat-liwat man aton ni ginambal kay ginapabati-bati sa aton sini nga gobyerno na dapat kung nagapamati sila hindi man sila magpabungol-bungol. Nga isa ni dapat sa tagaan sang atensyon sang aton gobyerno, tagaan sang dako nga pundo kag pagtalupangod nga sa tion sang El Nino ang aton nga mga mangunguma bastante sa tubig kag makapanguma sa gihapon mga ka K5. Sa aton sini nga mga kuturan, importante ning tubig mo, necessity niya mga kabyanan. Ano ang aton sini nga 4 elements sa kalibutan na water, air, earth, kag fire. Ano na ang 4 elements katama ka importante mga kuturan? Air, hangin, water, tubig, fire, kalayo, kag earth, no? Sa aton sini nga mga kabyanan, lupa. Amo nang mga importante nga 4 elements sa kalibutan. Take kung madula ang tubig. Do you think mabuhi tawo? Hindi. Makasustener ang lawaya sang iya sini nga tulon? Hindi. Ma-dehydrate ang tawo, mapatay. Sa aton sini nga mga kabyanan. O ano pagid? Kung wala sang fire, wala sang electricity, wala sang energy sa aton sini nga mga kuturan, imagine ninyo na tanan nga tawo makaon sang hilaw nga isda. Sa aton sini nga mga kabyanan, way sang suga. Madulom kung gabi. Sa aton sini nga mga kabyanan kung way kasuga. Way electricity, wala power, way kuryente, way fire element. Labi na gid kung air element. Hangin, paano ka kaginawa? Kung kulabos ang hangin ta sa aton sini nga mga kabyanan. Sa aton sini nga mga kuturan. So, ginahambal tani kay bangod kabalo kita nga sa pagpangabuhi, diri sa kalibutan importante ang tubig. Sa aton sini nga mga kabyanan, so inom tubig. Hindi nagay painit sa 41 degrees Celsius ka temperatura expected today diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. So far, wala man sang executive orders mayor no for the suspension of classes. Sa aton sini nga mga kabyanan kag nakadepende ini sa lakat sang panahon kag ang mga head officials, teachers and school heads sang mga bulutuan amo ang magadeklarar kung i-suspend nila ang pagpatigayon sang face-to-face classes mga kabyanan na sa aton sini nga mga kuturan. So par wala man. So may klase, may opisina kita subong adlaw mga ka-K5 alas 7:18 sa aga. Sa pangalan sang serbisyo publiko, ang inyo kinaandan, alagad nyo sa kahanginan ka K5 Ray Espeha Umalay. Nagaisahanon kita subong makasubo man nga nagaisahanon kita. Si Tiyoy Ted, naglagaw ahay ang tigulang ti kung trabaho man ang tigulang mo.
Si Tiyoy Ted kung trabaho, gatrabaho man na mayo. Why man nag-absent, no? Bisan nagasipon ka nagatulotangso na kung kaysa gadyutig yapon kiti nakaditribayo mo. Yahay si Tiyoy Ted kisama lang na makalakat sa makabulubukasyon sang lawig sa luwasang pungsod. Pasugtin nyo na lang. Pasugtin nyo na lang si Tiyoy Ted. Si Tiyoy Ted ara subong sa Hong Kong. Ang Hong Kong ni nga daan, ginakabig man ni nga daan nga teritoryo sang China. Do ang kunon na lang sang China ang tanan-tanan pati dires Pilipinas. So, triyahan tanak karon sa aton sini banwa nga pagpangalagad ining secret agreement, gentleman's agreement ni anay President Roa Duterte kuno nga ginlatag sa China. Amo na nga ang China do kabalan man nga klase sang nasyon, do kapal moks man kag dako man ols. Ano ang butsilingon sang dako ols? Dako olo. Kaya nga aman nagasalig-gali. Kaysa una may ginakuno-kuno nga gentleman's agreement sila ni anay President Roa Duterte. Ibaluon ta kaya mo nang ginausisa subong sang administrasyon ni Marcos kung ano na nga klase sang gentleman's agreement. Tano kuno may nagagawa sigulanon giprinda na sang Pilipinas ang West Philippine Sea. Ha? Ay, oo. Good morning, Ma'am Laura Sumagaysay. Ikaw gani si Ray ka para lagaw ka man. Oh. Kaya mo gani na nga pasugtan tang tigulang. Ang tigulang. Tiyoy lang tong tawag ko na kay kaki-5 din. Tigulang na lang kay. Amo na gani nga si sugtan ta Ma'am Laura Sumagaysay si Tiyoy Ted. Kay kung kaysa kung ako man maglagaw sa man dibilin mo. Ambal ni Ma'am Bing Space, amo gani ma'am, kung kaysa si Piping palalagaw man, asos! Hindi nyo takot di pagintrahan, ha? Hindi nyo takot di pagintrahan, Ma'am Bing Space, Jay! Good morning kay Ma'am Maricel Baloro Casiple, Jolito, Dokto, Magayon, plus kay Ma'am Glory Blanco, Sido Nagalyo. I-share, i-like ang aton sini nga pagpangalagad sa Foro de los Pueblos program para mas madamo pagid naton nga mga kuturan naton sini makabati. Good morning sa mga K5 taxi patrollers naton, modernized jeepneys naton nga nakatutok sa aton sini barwa nga pagpangalagad, mga K5 Iloilo solid supporters KIS naton, mga solid supporters naton dira sa may Sampagaro. Good morning, salamat sa pagpatigayon dira sang food feeding program naton sa pagpanguna sang Fans Club International Chapter 1. Good morning Mama Ritalia Michelina, mayong aga again. Josephine Florendo Diaz. Good morning. K5 Fred Pasgala, Ma'am Twinkle de la Peña, Ma'am Bibing Pagtulunan. Good morning, get. Alas 7:22 aga oras naton diri sa K5 News FM Iloilo. Sakto man sa aton sini nga mga kabyanan, ang aton sini nga Tiyoy Ted ara sa Hong Kong. Kaya Hong Kong ana do ginakabi ginangkon-angkon man sang China. Ang ano pagid ang Taiwan. Ang Taiwan toging supalpal ang China sang italikdan nga adlaw. Kay nagpagawa sila sang statement ang China. Okay man tani kay nagakabalaka sila sa Taiwan. No, pero ang statement nila do mambado gina ano gid nila bala nga ti ang Taiwan ilang nga mga pumuluyo. Ging supalpal to sa sang spokesperson sang government of Taiwan sa aton sini nga mga kabyanan ang China. Daw araw-araw pa mo na gani ning amon sini nga sitwasyon diri sa Taiwan. Lanog kami sang linog nga 6.5 or 6.9 nga linog. Tapos pati ang amon sini nga sitwasyon dito ihimuon nyo pa inyo yang tawag ni do i-insultuhon nyo pa kami ang amon sini pumuluyo kag ang kunang kunon nyo kag ambalan-balanon dira sa statement nyo nga nagakabalaka kami sa amon pumuluyo sa Taiwan. Ha? Ang China mo man namo ni Shaw dapat na tukibon ko ano ng gentleman's agreement na ni Tatay Digong. Mamo si Tatay Digong kasama nga Pinoy tuso ni mga Pinoy mo wake balo ang China nga ang China kabalo lang sila manegosyo, kabalo lang sila mapasulod kwarta isan 25 sentimo sa lapi para ko nato na mo na in-check magtrabaho mo. Pero hambal gani sa mga pilosopo nga sugulanon ang in-check perdihon gid sa mga Pinoy. Nga anong Pinoy? Ang Pinoy no sa to sini nga mga ka-K5
Ambot ko ma-agree ka mo siniha, siyempre hindi ka mo mag-agree eh. Pero suno sa mga istorya, sa mga katigulangan nga ang mga Pinoy may lahi nga amo. May lahi nga amo, nga man. Di ba kabalo ka muna sa istorya sang mga bata sang una nga ang tuso nga matching. Anong matching nga amo, di ba? Ang tuso nga matching. Yang mga Pinoy tuso. Hindi man tanan na. Iban lang. Tiyan mo na nga siguro ining China natusuhan man ni Presidente Rodrigo Roa Duterte na padala-dala sa mga manami nga tinaga. In short, naintuan. Naintuan. Sinong presidente sa China? Sa aton sining mga ka-K5. Naintuan siya sa aton sining mga ka-K5 ni Presidente Duterte nga man. Tiyang gentleman's agreement na nga ginaano na yahaw, gina-honor na yahaw. Why kaya niya papel kung sa sugiranon pa illegal. Nagampal ko si Presidente Duterte nga ba ilang kaysa akon sini nga administrasyon, ikaw akon tatapon, ikaw paguto dira lagaw tawid Pilipinti ha. Wa ay maliklamo dila lagaw discover tawid Pilipinti. Inano ka naglain ng administrasyon natapot ta termino ni Duterte si Xi Jinping presidente ta China tigigyapon dito tawid Pilipinti kay hambaliya may gentleman's agreement sila ni Tatay Diggs. Di kay lain ng presidente subong may gentleman's agreement ka pa? Sa aton sini nga mga ka-K5 kagan gentleman's agreement ta may nagina-honor ya. Sa aton sini nga mga kuturan amo ni ka dalok ang pungchod China takaw tanan nila ni ban nasyon gamay kay talig tila dako. Idugang pakaron nga ti the president himself, President Bongbong Marcos Jr. No, ang administrasyon subong niya do hindi gawaya close sa Chinese government mo. Mas close niya subong niya ang current administration sa pungsod Estados Unidos sa Amerika. Sa ton sini nga mga ka-K5 kita nyo to batian nyo kinas newscast na ton nga may ara sang mga pagtigayonon nga international convention event diri sa may pungsod Pilipinas sa ton sini nga mga ka-K5 sa pagpanguna sang Estados Unidos kag Japan. Yang China ni nagaselos-selos ni siya. Amo na nga medyo aggressive ang China. Aggressive si President Xi Jinping Aggressive pabugal pabugal gentleman's agreement ni Tatay Diggs Tisono kay Senator Rizal Tiberos pag mamatud-an ini kaya mo man ang ginawakal sa ambasador sang China kag may pila ka mga information man nga mo ni. Pero ti ang mga current leader sang administrasyon ni Duterte nagapanginwala ka nagambal mga wala ya sang secret deal wayag binaligya sang Pilipinas ang West Philippine Sea way na ya. Pero ba mo makano kung magipamwersa ning Pilipinas ang current administration subong ni President BBM no sa China pati sa Surianon sa mga West Philippine Sea sa aton sini nga mga karagatan nga ginasulod kag ginapangkuha sang China. Basi bala kag maluad ang China kag mambal nga India. Aryo, may papel dio. Nagkaperma di si presidente nyo sang muna nga ginaprinda ning West Philippine Sea samon. Subong wala pa man wala pa man sa aton sini nga mga ka-K5. Amo pa na subong ang ginausisa sang aton sini nga Senado. Good morning, good Sir Ronito. Sumbong ko totoy kadlaw subong aga. Mga pasaway, puro lang mga bligya propiedad. Bligya nila propiedad, hindi man na ila. Iya man na isang pungsod Pilipinas. Kung buhi lang to si Lolo Bonifacio, kag buhi lang to si Lolo Jose Rizal, kag buhi lang to si Lolo Luna, no?
mga kigito sila. Kay man ba sila, grabing pakigbato na mo sa una di sa mga Kastila. Grabing pakigbato na mo di nga balik kag mangkon aton liwatang pungsoy Pilipinas. Kamo yang nga mga animal, kamo ginapamaligya nyo lang. Mga kigidya si Lolo Bonifacio, kag si Lolo Rizal, kag si Lolo Juan Luna. Sa aton sa nga mga kakipay. Good morning kay Sir Kim Panes, nagapamatigi sa aton sa libar mga pagpangalagad, Mamaritalia Michelina, kakipay Broswick Branya Talaron. Good morning sa aton sa nga mga kakipay, Bambibing Bibien Pagtulunan. Ang oras, alas 7:29 sa aga. Oras naton diri sa K5 News FM Iloilo. Ray Umanay para sa Foro de los Pueblos. Sa Caicos Taxi kagabi, nagapamati gid 88.7 FM sa aton sini nga mga kakipay. Tamiyawon talaga kay hambal niya personal testimony niya. Damo kuno gid nagapamati sang K5 News FM, Radyo Bandera sang una, dira sa may San Isidro Haro. Thank you gida. Ang nasakyan ko nga taxi kagabi, J-Lord Taxi, ang pangalan sang taxi driver, si Sir J. Barillo. Sir J. Barillo, nagapamati gid adlaw-adlaw sang K5 News FM Iloilo. Salamat gid sa pagpamati, Sir J. Kag sa aton sini nga mga listeners dira. Si Ma'am Bibian pagtulunan, balyan nami, Sir Kakipay Bray, magtuking-tuking, rami ka Kakipay Bray, magtuking-tuking Chinese. Mamumay lahi, kuya nga Chinese, Ma'am Bibian pagtulunan. Si Sir Audio and Parinyo family sa Ubang Pututan, kasi gabong dito, ho? Hoy, good morning kay Ma'am Rose, Ma'am Rose, good morning! Dira sa may barangay Ubang, kamustang tarpulin tada? Nasigway pa, no? Good morning sa mga taga-barangay Ubang Pututan, nagapamati kuno sa aton sini nga banwa nga pagpangalagan kay Sir kay Sir Noknok. Pinya Sales sa Kakipay Rosbeck Branya Talaron, no? Si Kap Noknok da sa may barangay Danao. Kasi gabong man tong radyo ya dito. Good morning gida sa mga nagapamati sa aton sini barwa nga pagpangalagan. Ma'am May Malakapay Dayapdapan. Good morning. Alas 7:31 oras naton diri sa K5 News FM Philippines. Sa aton sini nga mga ka-K5 dugang nga mga impormasyon kag balita karon sa aton sini banwa nga pagpangalagan. Hambal ko kay Ma'am Bibing Bibien pagtulunan. Ma'am Bibien, may lahi gani ako nga Chinese. No? May lahi ako nga Chinese, nakita mo niyo. Hindi man sa pabugal ang mata ko niyo na lantawa ho. May lahi ko nga Chinese. Chinese Shih Tzu. Totoy kadlaw si Ma'am Florence Barrientos. Good morning, mayong aga gid sa inyo nga tanan. Ang oras na tala 7:32 sa aga. Oras bugal gid kay dulong sa aton sang Klinika DTX Beauty Show. Sa mga wala pa makabugtaw kag wala pa makahilamos, da pangilamos na kamuda. Klinika DTX Beauty Show, pag ipangilamos yun kakas di mga punggod nyo sa guya, kakas mga buling ninyo. Pagkatapos inyo parigos, nosnosin nyo ilok nyo sang Klinika Dio Fresh. Kaya ang Klinika Dio Fresh, balwa nagapakakas ang angsod, sang baho, sang dunot nga langka, kag bayabas. Sa inyo sini nga ilok. So, Klinika Dio Fresh kamo mga kabyanan, ha? Sige, alas 7:32 diretso kita sa mga labing talalupang doon naton sini nga mga balita, top stories of the day sa aton sini nga mga headlines. Istoryahan tani karon kay na-interview sang K5 News FM Iloilo. Kag karon ara didto si K5 Ralph Mosqueda sa may Miagao Police Station. Kagabi nagsungka ining suspect nga si Kenneth sa aton sini nga mga kabyanan, ining ginatudlo nga sospetsado sa pag-rape kag pagpatay sa 52 anyos banwa nga babayi sa aton sini nga mga kabyanan. Hamakon mo na imo ha, 27 anyos din ko magsala ining si Kenneth sa aton sini nga mga kuturan, 27 anyos. Ang iya sini nga ginimuslan 52 anyos mga kakipay didto sa Miagao bla. Atong si Maribek Felicissimo sa aton sini nga mga kabyanan nga halin sa piyesta nagpauli alas 3 ang kagahon, nakita sa CCTV mismo. No, way guro maglaom ning alog ning Kenneth kani nga may CCTV sa area sa ginabayan nila. Kag kampiyon pang CCTV, kaya ang CCTV natuon gid banwa sa street light.
That is why nga tagatag ang kuha sang CCTV kag nakita ining suspect nga si Kenneth sa ton sini nga mga kabyanan. Now, patapos ining krimen nga nasapwan ini duha ka adlaw ining bangkay ni Maribek Felicissimo, si Kenneth nangindulaan siya sa ton sini nga mga kabyanan kag nagsungka lang kagabi sa may Miagaw Police Station. Now the question is, anong iya sinigagintuad? Kay nanabatian naton sa DTX 500 Morning Newscast nga nagambal siya mga kabyanan nga may isa pagid kuno ka suspect. Kag sa kakulba niya naglantaw sa kuno o kun dira lang sa serya samtang ginahimuslan ining si Maribek Felicissimo. Now, karon naglakat ining kay nagtinagol ang ido, naglakat ining sa nagpang-rape nga ni kay Maribek Felicissimo. Kag karon nagsinggit kuno tabang bulig kuno ining si Maribek Felicissimo kag sa kagustuhan niya nga hindi kuno madakpan kanakulbaan siya nga kay kung madakpan sila pat yun sa kuno siyang suspect nga lalaki gingko gaya si Maribek kung ano kanimal nga klase sang rasona sa aton sila nga mga kabyanan. Ambot sino ni istorya wala kay istorya ka sa tampuhaw kag lipong nga klase sang tawo sa mga rason mo kinet. Kung hindi ka bala haslo, classic suspect ka, walan mo ka pangayo bulig to sa Maribek to. Kagupdanay ka mo dito sa may bertihan, gingkuga mo imo. Kundi makakabig ka karon nga ikaw gay karon ang nagpatay sa biktima, itibuhi pa yung tao, gingkuga mo imo, sa ton sini nga mga kabyanan. Tapos si pasubangod mo pa sa kusin oto nga tampurano ang nagpahimulos sa sining babayi. Sa ton sini nga mga kabyanan, mga ka-K5, no? So sa ton sini nga mga kuturan, ang pulis way kapati. Yang suspect niya sa pagpatay kay Maribek Felicissimo sa pagpang-rape sa iya, kag pagpatay siya isa lang. Amo ning suspect nga si Kenneth. Sa ton sini nga mga kabyanan. So istoryahan tani karon sa ato sini banwa nga pagpangalagad kay si K5 Ralph Dili Mosqueda ato mismo sa area, no? Ato mismo sa area si K5 Ralph Dili Mosqueda. Ibalon naton ni ang mga developments ni karon. Upod kay K5 Ralph Mosqueda. Standby ka mo sa ton sini nga mga kabyanan. We have 59 live viewers right now. Sa ton sini nga mga kabyanan. Kay brutal ning pagpatay niya. Ginimuslan niya 52 anyos mga kabyanan. 52 years old. Tapos ang edad ni sang haslo nga suspect, do mga sulo-sobra 27 anyos, guro ni 28. No? Sa ton sini nga mga kabyanan. Tapos rasunan niyang pulis, nga hindi siya kuno ang nag-rape. Gimpahog siya kuno sa lalaki, kaya kasagustuhan niya nga hindi kuno madalasa siya, kinugaya kuno ang biktima, kung ni black klase ka bulay o nga rason bla, sa aton sini nga mga kabyanan. Istoryahan tani karon sa aton sini banwa nga pagpangalagad kadamo kita sa mga balita, standby ka mo dira. We have 60 live viewers right now, i-share ninyo ang aton sini nga live mga kabyanan. Mary Ann Lopez, ang baya kabubo lang niya siya sang tawo, mapati siya. Ano pa? Oh. Ikaw imo, kita mo. Upod ni mo sa may bibertihan. Tapos nalagyo na tong suspect kaya nagtagol ang ido. Nalagyo na to, sansa mo na to buligan ang biktima. Buligan mo biktima makatindog. Butangan mo sang short da, paislan ni mo. Kag malagyo ka mo nga duwa. Kaya lalaki ikaw. Sa ton sini nga mga kabyanan. Ang imo yung ginobrat, kinuga mo imo sa madulaan sa ginawa kag mapatay. Oh. Sa ton sini nga mga ka-K5. Istoryahan tani karon sa aton sini banwa nga pagpangalagad diri sa K5 News FM Iloilo. Sa dugang naton sini banwa ka mga balita alas 7:37 oras naton diri sa K5 News FM. Sa dugang tanga mga headlines. Miagaw Police Station wala nagapati sa aligasyon sang suspect nga ini ang ginpahog sang isa ka lalaki nga ginimulos ka ni Maribek o kung nagimulos kay Maribek Felicissimo antes mapatay. Ari pagido karsada nga ginagkayo sa Saraga daw sobra pa sa bao kahinay ang kontraktor. Mga motorista nagareklamo na. Ti pila na gid man anda ka simana or binula na gani, no? Ang ging lubak-lubak na kadalan sa approaching sa tulay blada sa may Saraga. Gin pang lubak-lubakan da ang karsada da. Hasta subong way pa makayo. Oh, ang mga motorista gareklamo. Kamu delikado man kung gabi mo, kapin pa kung dasig padlagan mo. Tapos gakudol-kudol ang dalanda, kung ga-tricycle, ga-motor ikaw, single. May tendency matabog kagid sa ton sini nga mga kabyanan. Yung botan ng kahinay na pag ginaulat naman na amo ng problema sa mga kontraktor kung kaisa. Kung hindi pa gani paglukpan, hindi pa gani sila pag sitaon sang media or sa mga tao, hindi man sila magululag.
No? Iklabuton ta cross ka K5 Ralph basi may update pala kay Mayor Jofel da. Kay Mayor Jofel Soldevilla da. Sa aton sini nga mga ka K5 sa sining karsada da sa may Saragaho. Ang pamunuan sang Transco, Iloilo Transport Service Cooperative, hibaluon kuno kag imbestigaran nila ang dugang nga detalye sa ginapayag huros-huros nila nga driver sa pagmaniho nga nakuhaan gid sang CCTV dis dalom istasyon nga kalabot niya sa gutter ang iya sini nga modernized jeepney. May nagaliko, may nagabaking nga salakyan, why gid siya maghulat biskan 5 lang ka segundo. Ang ginobraya, lumapaw siya sa gutter. Kagyutayan nila lang mabungguan ang salakyan sa piyak nga lane. Sa ton sini nga mga kabyanan, siguro nag-sideline ni Fast and the Furious sa movie mo. Ining driver nga ni kay do sa wala lang siya kabalo. Paano dabi kung may golpe lang may nagulhot nga tawo sa kilid sang pick-up nga way makitaan sang modernized jeepney kay ti footwalk ina sa ginagyan niya kundi nakabunggo naman tani siya, may binungguan naman tani siya, may aksidente naman tani, may napatay naman tani sa pagkahuros-huros nga driver. Ilaboton ta na karon wed ka K5 Kimberly Kaluyo ha. Sa dugang naton sinibanwag ka mga balita. Balita national karon, balikan tang istorya ni sa sining secret deal ni former President Rodrigo Roa Duterte sa China. Amuning ginaaligar subong na may secret deal sila. Good morning, Ma'am Luz M. Preguala, nagapamatigid sa aton sinibarwa nga pagpangalagad, Ma'am Helen Morales Ibido. Good morning, Ma'am May Malakay Dapan, nagapamatigid sa aton sinibarwa nga pagpangalagad. Ang oras, alas 7:41 sa aga. Kaunta report ni ka K5 Ralph Posqueda. Live dito sa may Banwa sa Miagaw, kag personal naton bing interviewon ining suspect. Lan tawon naton kung ano pagid ning iya sining ginobra after nga ginapayag gina rape ginlugos kuno siyang isa ka lalaki ang ining biktima nga si Maribek Felicissimo nga hay kaluluoy siyang tigulang 52 anyos mga kabyanan. Kumako mo na mo dunanay mo na mo. Dunanay mo na sa aton sini nga mga ka K5. Ibot silingon kung ikaw edad mo 27 anyos, 26 anyos, tapos din rape mo ginimuslan mong 52 anyos, kung ito sapat na batasan mo. Makita sa CCTV mo, nga do ginahulat-hulat, Japan do ginairing-iringan niya si Maribek Felicissimo bla. Ginapasiga-sigahan niya pa sang iya sini nga cellphone, kado nagasinya-sinya sa aton sini nga mga ka-K5. No? Sa aton sini nga mga kuturan. Alas 7:42 sa aga, oras naton diri sa K5 News FM Iloilo. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Ang oras, ginadulong sa aton sang Klinika DTX 500. Nom kamo Klinika DTX 500 ha. DTX 500 sa diabetes, high blood hypertension, DTX 500 ang aton sininga imnon. K5 Ralph Dili Mosqueda sa update dira sa Miagaw sa imo sininga report. Please come in. K5 News FM Live Report. Aray pasulod pa din sa buong sa Miagaw Municipal Police Station sa sining pag-surrender ni Kenneth Kenneth tungkol tanungan niya suspect nga nagpatay diri sa kay Maribek sa K5 Aray sa buong sa sulod ng parcel iatag ko na lang si Kenneth Paguntalan verify. May video ka mo da subong? Sige, si Kenneth ne? Okay. Good morning, mayong aga Kenneth Paguntalan, sir no? Kenneth Paguntalan? Opo. Okay, Tagalog, hindi ka marunong mag-Ilonggo? Hindi po marunong. Okay. Kasama mo ngayon dito live sa K5 News FM Iloilo, si K5 Ray Umalay. Si K5 Ray Umalay itong kasama mo. Okay. Sa iyong interview kagabi, diretsuhan na tayo dito, Sir Kenneth ha. Sa interview kagabi sa iyo ng aming reporter, no? Sinabi mo na may isang lalaki
na siya talaga yung gumawa ng kaharasan dito sa kay Ma'am Maribek Felicissimo, yung ginahasa niya at pinilit niyang i-rape itong si Maribek Felicissimo. At ikaw naman, ang ginawa mo ay nandoon ka lang sa gilid at tumitingin dahil natatakot ikaw na baka mapatay ikaw ng itong lalaki. Okay? Pero sinabi mo din sa interview kagabi nga matapos tumakbo itong lalaki kasi tumahol ang aso at humingi ng tulong itong si Maribek, sumigaw-sigaw, ang ginawa mo naman ay sinakal mo si Maribek at pinatay. Okay. Now, punta tayo muna dito sa unang pinangyarihan, okay? 3 a.m. in the morning, umalis si Maribek doon sa birthday at ikaw naman ay sapol na sapol talaga sa CCTV. Nakita ka na nauna kay Maribek at parang hinihintay mo siya kasi palingon-lingon ka sa kanya no? Now, ang tanong ko sa iyo, bakit palingon-lingon ikaw kay Maribek at parang hinihintay mo siya? Ano, meron kayong usapan na ihahatid mo siya sa kanyang bahay? Ano po, doon bago po kami lumabas doon sa may bahay ng ng tito ko, yung pinag-inuman namin, bago po kami lumabas ng gate ng Kudal, nagsabi na po ako doon, sinabi niya po ako na hatid ko na lang daw siya hanggang school sa amin sa may taas ng bahay. Sabi ko, okay, sige. Sabi ko sa kanya, mauuna lang ako. Sisilip, dadaan sana ako sa bahay, kaso sirado yung bahay, hindi na ako pumasok, dumiretso na lang ako sa may taas. Ayan po. Sinadya ko po, alam ko naman po na may CCTV yun malapit sa may bahay, kapit-bahay. Lola ko po, alam ko may CCTV ron. Hindi alam ka, kasi, so may usapan kayo na hatid mo siya? Opo, doon pa lang po, bago lumabas po ng gate, ako na po mismo nagsabi na, sabi ko, sige, hanggang itaas lang, hanggang eskwelahan lang, hanggang doon lang, bibigyan kita ng ilaw, sinabihan ko siya ng ganun. Okay. Na, ngayon, hanggang hinatid mo siya, anong nangyari doon sa dulo? Ano po, hinatid ko siya sa may school, sabi niya sa akin kasi, madilim-dilim daw. May aso daw sa may dulo. Sabi ko, ito, bigyan kita ng ilaw. Sabi niya, hatid ko daw siya hanggang baba. Okay. Hanggang sa may buklod, sa may lugar namin, sa buklod, sa likod ng bahay. Tapos huminto pa kami doon, mga 20 minutes siguro kami huminto, medyo matagal-tagal. Malayo pa yung bahay niya doon sa hinintuan nyo? Hindi ko po alam yung bahay niya. Okay. Ngayon, nung huminto kayo doon? Huminto kami doon, siguro mga 20 minutes, matagal-tagal eh. Tapos, nagsabi na lang siya na, baba na tayo. Nung bumaba kami, may umilaw doon sa may baba. Nagsabi sa akin na, sinugat na ako, inabat na ako, sinundo na ako, Biboy. Sinundo siya ni sino? Sabi niya sa akin, Biboy, sinundo na ako, inabat na ako. Biboy, sabi niya sa'yo? Sinabihan ako. Biboy yung yung nickname mo, Biboy? Palayaw, oo. Tagalog ka kasi, taga saan ka nga? Taga Megaw ako dito eh. Lumaki ako sa Maynila. Ilang years ka na dyan sa Miagaw? 7 years lang po ako sa Megaw. 7 years na pero hindi ka pa marunong mag-Ilonggo? Ay hindi po, bago lang po. Wala pa po 1 year. Wala pang 1 year na umuwi ka dyan? Opo. Okay. Yung tinitirahan mo, mga magulang mo talaga yan? Opo. Doon po ako pinanganak sa Diday. Tapos yung ininuman mo, sabi mo na binirthdihan na ininuman nyo ni Maribek, tito mo. Opo, ano po? Ano din yun relatives din yun ni Maribek, di ba? Opo nga po, hindi ko po nga po alam eh. Kapatid, yung asawa nung tito ko, kapatid ni mama. Okay, kapatid ni mama mo. Kano-ano ni Maribek sila? Kano-ano ni Maribek? Ayan po, hindi ko po alam eh. Okay, sabi sige. Sabi po nila, sa mag-anak daw nila, gano'n. Okay, ngayon, nung sinabi ni Maribek sa iyo na, Biboy, nandito na, may sumundo na sa akin, ano yung ginawa mo? Sabi niya, hanggang baba na lang, hatid ko daw siya hanggang baba. Hatid ko siya hanggang baba, kasi madilim yung palayan mo, madulas daw siya, alalayan ko daw siya. Okay, so inalalayan mo siya? Oo, hanggang baba. Ngayon? Tapos dumating kami sa may baba, nag-uusap sila ng lalaki, parang nagagalit yung lalaki. Sino yung lalaki? Hindi ko po kilala. Ano yung muka ng lalaki? Paano mo i-describe sa amin yung muka ng lalaki? Mataas? Ano siya? Halos lang, halos mas malaki-laki lang po sa babae ng konti.
Okay? Tapos parang marami siyang balbas sa mukha. Balbas. Maraming balbas sa muka. Oo. So sa tingin mo magkakilala talaga sila ni Marivic kasi nag-uusap sila? Hindi po. Hindi ko po alam eh. Kasi nung sinabi ni ate, sundo niya. Pagdating naman po doon sa baba, nag-usap naman po sila. So nandoon ka pa rin? Nandoon ka pa rin? Nandoon pa rin ako. Okay. Hanggang doon sa may tapos yung nangyari. Ngayon, nung nandoon ka, anong nangyari na pagkatapos nakikita mo na parang nagtatalo sila? Anong nangyari na? Ano yung mga nasaksihan mo? Ano po, yung ginagawa niya yung nangyari, bago po niya gawin yung pangyayari, lumapit kasi sa akin yung lalaki. Sinabihan ako na wag akong gagalaw dyan, wag kang malis dyan. Papatayin kita, gano'n, sinabihan ako ng gano'n. Ano yung dala niya? Dahil papatayin ka niya, ano yung dala niya? May kutsilyo, may patalim pong dala, may kutsilyo. May patalim, okay. Ngayon, anong ginawa mo? Ano po, tumaas lang yung ulo ko, sabi ko. Hindi na ako nagsalita, yung ulo ko, tinaas ko na lang, parang tumungo ako. Pero saan ka? Tumayo ka lang dyan sa gilid? Doon po, dumistansya ako ng konti, doon ako sa may puno. Tapos sila doon malapit sa may kalsada. Ngayon, anong ginawa mo? Habang nakikita mong hinahala yung babae? Nagagalit na, sabi ko, putang. Nagagalit ako, sir, napamura ako sarili ko, parang gusto kong lapitan yung lalaki. Hindi ako tumayo eh. Kasi may kutsilyo siya eh, pero kung wala, lalapitan ko sana yung sir. Di ba hinahalay niya si Marivic? Nakita mo talaga na hinahalay niya? Opo. Hindi ka kumuha ng tiyempo na lampusan siya ng bato or lampusan siya ng kahoy? Wala po. Ha? Hindi po ako nakakuha nun. Yung lalaki hindi naman gano'ng kalaki. Sabi mo mga malaki lang ng konti kay Marivic. Si Marivic payat eh. So, kung titingnan mo, kaya mo siyang i-penetrate, kaya mo siyang tawag nito, aawatin doon sa ginagawa niya? Nakainom po ako nun eh. Tsaka pagod po ako nun. Parang nung pinagay niya ako na gano'n, dyan lang ako. Hindi na ako umalaw. Okay. So ikaw, habang hinahalay doon si Marivic, tingin-tingin ka lang doon. Hindi ka man lang nag-isip na ito na yung pagkakataon ko na magdadalagan ako. Tatakbo ako at hihingi ng tulong. Ikaw, doon ka pa. Nag-take time ka pa magtago sa kahoy at tumingin sa kanila. Yun pa yung ginawa mo, Kenneth? Tumingin po ako, pero nung medyo aragalan, hindi ko na po kaya yung tumalikod na po ako nun. Tumalikod ka, pero hindi ka umalis. Ngayon, yung hinalay niya na, ano na yung nangyari? Yung habang hinahalay niya, sabi mo na tumahol yung aso. Ano yung nangyari doon? Lumapit po sa akin yung tao. Lumapit sa akin yung lalaki. Pero tapos na siya? Tapos na po. Nung nangyari. Tapos lumapit sa akin yung si ate. Umiyak lang si ate na. Umiyak lang eh. Lumapit yung tao. Tapos anong sabi sa'yo? Lumapit sa akin yung lalaki. Sabi niya, mag-ano ka ba? Patayin na lang kita. Sinabi na ng ganon. Biglang may kumahol na aso. Tapos si ate sumigaw. Yung lalaki tumakbo. Tapos si ate... Tumakbo na, nakita mo, malayo na yung takbo ng lalaki. Malayo. Okay, ito na tayo ha. Malayo na yung takbo ng lalaki. Tapos yung lalaki, siyempre aso lang man pala yung makakapatakbo sa kanya, no? Hindi naman yung tao. Tumakbo yung lalaki, malayo na. Ngayon, itong si Marivic ay humihingi ng tulong at nandyan ka mismo para natulungan siya. Pero anong ginawa mo? Nagalit po ako. Isip ko, nagmagandang loob ako sa kanya. Tapos, ganun pala ang mangyayari. Magagamay pa ako sa mga anong nangyari. Kung ano mang meron sila sa meron sa kanilang dalawa nun. Kasi first time ko siya nakita dapat hindi ko na talaga inatid yung si ate. Nagalit ka pa sa kanya imbis na maawa sa kalagayan niya? Nagalit kasi ang usapan namin, hatid ko lang siya eh. Hindi ka man inaasahan may susundo para sa kanya ng ganun. Oo nga, iyon na yung kalagayan niya. Hindi niya inaasahan din na i-rape siya. At dumating sa punto na yun yung mangyari sa kanya. Ngayon, dahil nagalit ka, dahil sa palagay mo, nalagay sa kapahamakan yung sarili mo at muntik ka ng mapatay,
dahil Oo, hinatid mo siya, ano yung ginawa mo ngayon kay Maribec Felicissimo na buhay pa nung iniwanan ng sinasabi mong manyakis na nag-rape sa kanya? Ano, sir? Sinakal ko, sir. Sabi ko, ate, huwag ka mangiti. Baka may makarinig pa ng tao. Baka madamay pa ako sa ginagawa niyo. Sabi niya, sumisigaran siya, tulong, gumana. Tapos sinakal ko na siya, nasakal ko. Ikaw pa yung Ako hanggang- sinakal mo talaga siya para hindi makahingi ng tulong? Opo. Para tumigil sa asigaw. Okay. Alam mo, Kenneth, medyo naguguluhan ako masyado, pero yan yung statement mo eh. Ngayon, nung sinakal mo na siya, binawian na siya ng buhay. Ano po, nawalan siya ng malay, iniwanan ko po. So akala mo na wala na ng malay? Opo, akala ko po nawalan ng malay, yung nung nabalitaan ko, namatay na pala si ate. Okay. Di ba nakausap mo yung lalaki kasi pumunta siya sa'yo? At alam ko na pag nakita mo yung lalaki, kilala mo talaga yung mukha niya kasi nagharapan kayo, sabi mo eh. Opo, madilim po kasi, hindi ko masyado na ako yung mukha niya. Okay. Ngayon, nung sinakal mo na, anong ginawa mo? Tumakbo ka? Umalis? Opo, nung nasakal ko po, tinabi ko po doon sa may kalsada, sa may daanan na pantao lang. Ngayon, sinabi mo sa kanino? Kila mama. Anong sabi mo kay na mama mo? Sabi ko kila mama, kaya umuwi ako ng balik ako sa uton, may trabaho pa ako. May nangyaring hindi maganda. Nakapatay ka? Sabi ko, paano napatay ko yung tao? Ngayon, pagkatapos nun, anong ginawa, anong sinabi sa'yo ng magulang mo? Sabi niya, hindi ko. Sabi niya, akala nila nagbibiro lang ako. Sabi ko, matotoo mama. Kasi may sinakalan ng gano'n, may sinakalan ng tao. Baka mamatay. Kasi muntik na rin ako mamatay na. Ganon sinabi ko. Okay. Sige. So parang sinasabi mo na dalawa kayo yung suspect at hindi lang ikaw. Ikaw yung pumatay, Opo. pero iba yung nag-rape. Opo. Okay. Alam mo kasi, Kenneth, yung nangyari niyan kay Maribec Felicissimo ay pwedeng i-request siya ng pamilya na i-autopsy siya at titingnan kung meron bang laceration, kung ginahasa ba siya talaga. At ngayon, pag ginahasa siya, kukuha yan ng parang test, no, o specimen yung ating mga doktor dyan at possibly na kukunan ka din ng test. At pag titingnan kung negative or positive yung magiging resulta, no? Kung ikaw ba talaga yung isang suspect lang. Meaning, ikaw yung nagahasa, ikaw din yung pumatay kay Maribec Felicissimo. Na yung tanong, handa ka ba na harapin itong kaso mo at pag nalaman, handa mo bang patunayan na ikaw talaga inosente sa paggagahasa sa kanya? Opo. Okay. Sige. So ano yung naisipan mo? Bakit na nag-surrender ka dyan sa Miagao Police Station? Na konsensya sa ginawa ko. Parang hindi ako matahimik na kasi hindi ko naman gawain na mapatay ko ng tao. Na konsensya ako sa naiwan ng mga pamilya ng anak namin. Ilang taon ka na nga, Kenneth? 26 po, 26. 26, oh. Napakabata mo pa. Meron ka bang mga kaso before? Dati po. Ano? Meron. Anong kaso mo? 9262 po. 9262. Okay. Opo. Saan ka nakakomit ng kaso na yan? Sa Taytay po, Manila po. Taytay Rizal? Opo. Okay. 9262. Sino yung biktima? Asawa ko po, asawa. May mga anak kayo? Meron po isang. So nakulong ka. Inano mo yung asawa mo? Wala Sinaktan? po, hindi po. Ang asawa ko po, nagtrabaho po ako.
sinundo ko siya. Akala ko pumasok siya sa factory. Ayun, pinuntahan ko sa factory. Kinausap ko yung gwardiya. Sabi niya yung gwardiya, kanina pa umalis, alas 4 yung asawa mo. Ngayon? Hinanap ko sa lugar namin, wala. Nabalitaan ko na lang, nagpunta para sa may kaibigan niya. Hinanap ko sa hinanap hanggang maalipas yung alauna ng madaling araw. Ngayon? Nakasalubong ko sa may malapit sa lugar namin, nakainom, amoy alak. Ngayon? Tapos, nagalit ako, sinigaw-sigawan ko lang. Sabi ko, iniwan mo yung bata sa bahay, walang kwenta. Inuna mo pa yung barkada sa may anak mo. Ganun. So, Tapos pagdating sa bahay, nireklamo ko sa barangay. Siya nagpakulong sa akin. Pero nakulong ka nito? Opo. Ilang taon? 10 months po. Ay, 8 months. Hindi ka naman makukulong yan kung hindi yun napatunayan, Kenneth. No? Kasi yung 9262, that is a violence against women and children. Opo. No? So, especially kung nasaktan mo physically yung babae. Kenneth, Kenneth, inamin ko na po kasi, inamin ko na. Okay. Ang asawa ko, inaatras ng demanda, kaso lang Ngayon, inamin ko na sa ano. Yung status yun ng asawa mo, hiwalay na kayo? Opo, iwalay na. Okay. So, ngayon umuwi ka dito sa Miagao. Last year lang. Opo. Okay. Ikaw yung panganay sa magkakapatid? Bunso ko, bunso. Ikaw pa yung bunso? Opo. Okay. So, pinaninindigan mo na hindi ikaw yung nang-rape, pero ikaw yung nakapatay kay Maribig Felicissimo? Opo. Okay. At saka sabi mo, pinatay mo siya dahil nagalit ka sa kanya kasi munti ka nang madamay? Opo. Pero kasi yung tanong ng mga netizen dito, Kenneth, bakit kasi hindi mo tinulungan eh? At kung hindi mo man siya tinulungan, mahaba yung pagkakataon na pwede kang tumakbo at umalis sa area habang ginagawa yung rumal-dumal na panggagahasa ng sinasabi mong suspect. Bakit ka pa nagstay doon na samantala na pwede ka namang tumakbo, humingi ng tulong, o di kaya dahil sa kagustuhan mo na ayaw tulungan itong si Maribig Felicissimo, ay tumakbo at umalis ka na lang sa area. Kasama maraming nagtatanong, bakit pinili mo pang magstay doon sa area na malaki yung chance mo na tumakbo kung tama yung sinasabi mo na may isang suspect na talagang yon yung nanggahasa sa kay Maribig Felicissimo? Opo. Ano yung sagot mo ngayon? Kasi po, ang isip ko po noon, kung tumakbo po ako, hindi ko po alam, hindi ko kabisado yung lugar kung may kasama pa ba yung lalaki. Kung mahabol niya ako, paano kung nahabol niya po ako po yung napatay niya. Hindi ko po, hindi na po ako umalis doon, inantay ko na. Kasi medyo nakainom ako noon, sir eh. At saka madilim, sir. Hindi ko rin kabisado yung, daanan kasi, madami na ako pumunta ron. Kung tumakbo ako, kung nahabol ako ng lalaki, patay ako, sir. Nung nandoon kayo sa birthday, kasi magkasama naman kayo doon ni Maribig Felicissimo, ano yung mga na-observe mo sa kanya doon? Wala, sir. Kumakanta na niya, sir. Ano yung mga kinanta niya, itong Killing Me Softly? Hindi ko alam, sir eh. So, kumakanta lang pero siya, marami. magkasama kayo sa lamisan, nagti-table? Opo, sir. Magkatabi talaga kayo? Hindi po. Okay. Ano yung pagkilala mo sa kanya nung gabi na noon? Mabait? Ano yung mo? Tahimik naman po. Nagkwento-kwento. Sinabi niya na gano'n, nagpakilala siya. Kasi nagpakilala siya ng gano'n, taga saan siya. Sabi ko, pinakusap ko rin yung mga tao rin yun. Taga saan kayo? Sabi niya, mister kami ito. Sabi ko, taga saan kayo? Taga dito ba kayo? Sabi ko, hindi. Namasyal lang sila, mister lang kasi kamag-anak lang nila si Papa Arnold. Okay. Maliban sa kaso mo sa RA 9262, itong violation against women and children, meron ka pa bang kaso? If you don't mind, Sir Kenneth, tatanungin ko sa iyo, meron ka bang involvement sa illegal na droga before? Meron po. Biktima lang po ako, nadamay lang po ako. Bakit di mo to sinabi kanina? Nakulong ka sa kasong ito? Opo. Okay. So, kailan to?
2022 po. Saan? Sa Maynila din? Opo, Maynila. Ano yung kaso na ano sa'yo? Nakunan ng illegal na droga or nabilihan? Hindi po, ano po, yung kasama ko po, ang kaibigan ko, may dala siyang worth of 500 na drugs nun. Okay, ngayon... Tapos, kasama ako nung lalaki. Okay. Kasama ako sa dampot. So bago ka umuwi dito sa Iloilo, nakulong ka muna doon sa Maynila? Opo, nung nakulong po ako, lumaya po ako, sinabi ng mama ko, uwi na daw ako dito. Umuwi ako dito, nagbago ako, nagtrabaho ako. Yun. Ilang taon ka nakulong sa illegal na droga? 1 year po, may higit. So nag-plea bargaining ka? Opo. Okay. Ngayon, honest lang tayo, Sir Kenneth. Opo. Ngayon, nung bumalik ka na dito sa Iloilo, sa Miagao, tumikim ka pa ba ng illegal na droga? Ano po, nung pagdating ko po dito sa Iloilo, 2 beses po. Ganun. 2 beses ka na gumamit ng illegal na droga? Opo. Gumagamit lang, hindi nagbebenta? October po yata. Hindi po ako nagbebenta. Okay. Napatikim lang po. Now, ang next ko na tanong, nung gabi na nandoon kayo sa birthday, nakagamit ka ba ng illegal na droga? Wala po. Okay. Handa ka na magpa-drug test ngayon? Opo. So, ilang months na nung last kang gumamit? May 1 buwan na po. 1 buwan. So, Mahigit na po. mahigit 1 buwan. So, Abril tayo ngayon. So, probably noong Marso. Hindi po, mga 3 months po yata. February. Kasi nung mga January, ganun. Bago ako magtrabaho sa pinapasukan ko, sir. Saan ka bumibili ng illegal mong ng droga na inihit-hit mo? Ano po? Saan? Sir Kenneth? Sa ano lang po, Iloilo lang din po, Iloilo. Iloilo din. Okay. Sige. Ngayon, sasampahan ka ng kaso, no? Handa ka namang harapin ito, Sir Kenneth. Apo. Okay. Anong masasabi mo sa pamilya ngayon ng biktima? Itong ni Mama Rebecca Felicissimo na sinabi mong sinakal mo at pinatay mo. Sir Kenneth. Mingi ako ng pasensya dun sa naiwan ng anak noon o mag-anak, mahal sa buhay. Hindi ka naman sinasadya yung nangyari. Hindi ka makakalain na sa ginawa ko, mamamatay pala si ate. Ayaw, mingi ako ng pasensya sa inyo, sana patawad niyo. Yun lang Okay. po. Sige. Kaya naman mahambal mo sa mga emotion nga pamilya? Ilonggohon ta lang ka bala, kay kabalo ka mang guro sa, kay tindi ka mang guro sa Ilonggo? Opo, hindi po. Hindi ako marunong magsalita. Okay. Sige pinahirapan mo pa ako ng Tagalog ko Okay. Anong masasabi mo ngayon sa, ano mambal mo subong sa pamilya mo, kay ti, amo nang ginobra mo, nagbalik halin ka sa Maynila, may mga kaso ka dito, kagi ka preso, gisakit mo sawa mo, kagi ka preso sa illegal nga droga, ambal mo, nadawit ka lang. Subong nga nagpuli ka di sa Iloilo, para kung tani nga maggibago ang pangabuhi ni mo, nakapatay ka naman sang tao. So anong mambal mo sa pamilya mo? Mingi ako ng pasensya sa mama ko. Hindi ko naman ginusto yung nangyari. Hindi ko naman ginusto, hindi ko akalain na gano'n ang mangyari sa akin. Dapat hindi na ako pumunta sa may lugar sa Digay. So, dapat hindi na ako namista para hindi na nangyari yung mga nangyari na yun. Yun lang. Humingi ako pasensya sa kanila lahat sa lugar namin. Okay. Nung nag-surrender ka kagabi, isa ka lang pumunta dyan sa police station? Opo, isa lang po. Sa Maynila po, nag-surrender po ako sa may Taytay Rizal, nagpablate ako sa may barangay. Tinanggihan ako, sabi, galing daw sa police station, pumunta akong police station, tinanggihan din ako. Okay. Nung nag-surrender ka dyan kagabi, bali anong ginobra mo? Nagsakay ka lang tricycle, halin sa, nagsakay ka bus, halin sa May City, pakadto das Megaw, tapos na naog kas police station, daw mo na? Hindi po, nung bago sumakay ng aeroplano, kinausap po sila mama na sunduin nila ako sa airport kasi wala akong pera, nang utang na si mama. Wait lang.
Yung sinasabi mong nagpapunta ka ng Rizal pala doon sa Manila. Kala ko dito, Rizal sa Iloilo City. Hindi po, Manila po sa Taytay Rizal. Oy, pagkatapos sa krimen, nag-diretso ka na yun sa airport? Nagsakay ka doon sa airport? Para Taytay Rizal? Kinabukasan? Kinabukasan po. Grabe Then after pabook ka naman ticket para mag-surrender sa may Miagao? Opo, kasi may balak po talaga ako nung pagkatapos ng pesta, uuwi talaga ako ng Manila at para makita ko yung anak ko. Maasama ko ulit yung asawa ko, ganun. Okay. Balak ko talaga yun, sir. Di sino nagpadala sa mga kwarta para mag-book ticket, halin sa Kaiser Plano, pabalik di Iloilo? Ano, sir, may konti akong pera tapos pinadagdagan ko yung pera ko. Kumuha ko ng ticket niya bukasan, nagpati daw sa ate ko. Okay. Sa bus station. Sige, kabalo ka man bala, Kenneth. Nga ang ginambal mo na nga nagsakay ka aeroplano, pwede na matrace ang kapulisan kung nagsakay ka sa aeroplano. Dira pa lang mabalaan kung nagabinutig, ikaw kung wala. Ano, sir, nagpatid ako sa kuya ko sa airport. Tapos nang sa airport, sabi ko, picture mo ko para makita nila na sa airport na ako. Pero, hindi naman sa picture yan eh. Kasi malalaman yan, Kenneth, kung may ticket ka. Kasi may record yung mga airline companies yan. May record na nga makita ngalan mo dito. Opo. So sigurado ka nagsakay ka sa aeroplano pabalik di Iloilo? Opo. Okay. Sige. Ewan mo kung gabinutig ka o sa mga statement mo nga ginambal kay nati, panayhan ng patihan sa pulis na karo kung hambal ka nga nagsakay ka sa aeroplano pero wala manggali. Meron po, andito po. Sinundo nga po nila ako sa may airport. Okay. Ngayon, sang pag-sugat nila sa imo sa airport, sino nagsugat sa imo? Pamilya mo man? Opo, at saka may kasama silang pulis. Okay. So, pagsugat sa imo sa airport, diretsyo na kamo dira sa may Miagao Police Station. Upod kamo sang Miagao PNP. Opo. Okay. Sige. Salamat kid, Sir Kenneth, sa imo sining paghatag sang kaygunan kag pag-ipa-interview sa K5 News FM Iloilo. Opo, salamat po. So, nasubungan na batsagan mo, kapamahaw ka na da? Opo. Sige. So, ka nakatulog ka man kagabi sang Mayo? Opo. Okay. Ka-K5, Ralph? K5, Ray. Tinabatiano man to ng mga ambal to Oo. Ang bata ni Marivic, ari di sa subong, kasi K5 Ray. Sige. Saryahon ta ang video nyo? Ara na video nyo? Ari yung nanay ni paliwat di pa dayal biliwat kay K5 po kay nagwa ko di sa Viber. Sige be. Para makuha kung nga statement after nga na dakuman siya ang nalakpan na ari. Ano gid gani ang imong ngalan na K5 Ray ara sa schedule. Okay. Sige. Sir, good morning. Upod mo si K5 Ray Umalay sang K5 News FM Iloilo. Pangalan taga ni sir, bata ni Mama Maribec? Si Stephen Felicino. Sino sir? Stephen Felicino. Stephen. Ikaw ang kamagulangan nga bata ni Mama Maribec, no? Oo, sir. Okay, duha man lang kamo nga bata yan, no? Oo. Okay. Sir, nag-surrender. Kinapayag nag-surrender ining si Kenneth Paguntalan kagara sa subong sa presyuhan, interview namon bagulang. Kag kung nakapamati ka kag nakabasa ka sa mga balita, ginapanginwala sini nga siya ang naghihimulos sa imo sini nga iloy apang ginako ya nga siya ang nagpatay kay ginkugaya kunong imo sini nga iloy samtang nagapangayo bulig kay bangod nga nakulbaan siya nga madalahig sa ginobra sang lalaki to nga hindi man kilala nga ginhimuslan yang imo sini nga iloy Sir Stephen. Pasensya gid ginasaysay ko ni sir kay para maintindihan mo bala. Karon ginkugaya kuno kay hambalya nakig sa kuno kay mama mo kay ginambalan siya ni mama mo nga ihatod siya kagway siya gid maglaom nga mo tugali matabo kay mama mo nga pating kabuhi ako no nabutang sa langalang. Sir, bilang isa ka bata kag sa statement sang sining suspect, anong mambal mo sini? Tama gid sir ka lain gid tama gid scripted ang statement niya sir, klaro na. Kumbaga ang malabas gini sini siya ang suspect, siya pa ang witness. Tama talaga po. Doon ginapagwa ya dabi nga manginwala siya. Ang pagpang-rape ya panginwalaan niya pero ang pagpataya do tama gid tama gid ka layo.
Do hindi iya hungod. Pangalanan niya kung sino ang ginatumbod niya nga tao. Hindi iya kuno mapangalanan kay bangod nga dulom ang tsura kuno do hindi iya gid maklaruhan kuno gawa Sir Stephen do mo nang iya sining nga sugulano no? But anyways, ang kapulisan nato nagapati man ano nga daw tama ka layo sa patad ning iya sining nga sugulanon Sir Stephen. Kumbaga i-track mo gid ang statement niya isa-isa mo gid isa-isa. Napasil na pangitabo. Kumbaga, ang ginuhatan niya, ihaboy niya sa bantabo nga ginasubject niya nga amo ni nga si Pulano, pero amo na gali ang binuhatan niya. Klaro na tayo. Okay. Now, subong sir, ara ka subong sa Miagao Police Station, ang pagkadto madara ano tani ang imo sini nga timutuyo da? Ma-istorya siya, makitaan siya? Ay, gina-report ko di subong, kay napasata na kami sang kaso, ay gina-intact na tanan nga mga documents. Amo wala na tabuan man subong ayaran siya subong sa custody sa pulis. Kaya may info man ko kagapon na nakuha nga nadakpan na siya dito sa Manila. Kaya gina-travel na siya dito around 10:30 sang gabi. Okay. So tuod gyud nga balya nga nagpa-Maynila di man siya. Oo. Okay. So ging and then after siya nakabaton ka information sa Miagao Police Station nga ara na siya sa prisuan. May source man ko dito na way pa na headline sa media na kuan ko na bagay pa-validate ko lang tani. Pero subong ano giban pagwa sang kagaw na confirm gid yang positive gid. Okay. Sir, dat ara man da si ang suspect nga si Kenneth Paguntalan. Pero karon ko may istorya mo sa katagaan ka tsansa makaistorya siya nung iambal mo gid siya? Tama gid kalayo sang binuhatan niya. Yung baga scripted gid yung iya tanan statement eh. Yung mga grabe gid buhat niya. Mga natubangon na niya ang binuhatan niya. Oo. Sir, si mama mo na ano na no, nalubong na? Sa subong sir ang status niya ay na-cremate na siya sa hapon. Yung baga ang ano na lang niya, ang iyang buara pada sa funeral homes dalon pa dito sa amon nga barangay sa barangay Tambong sa Memorial Chapel ay on process pang yan mga papers for travel. Okay. Total ara naman dang suspect sir sa Miagao Police Station. Kahit pa paano mambalaton nga ti ang kalagda ni mama mo tawhaya naman, kinadakpa naman ining suspect. Kung tagaan ka tsansa nga kahatag mensahe sa imo sini nga Iloy, anong gusto mo palabot siya, Sir Stephen? Nabangi lang kung mga matulbar ang kaso, pag manabat ang dapat manabat. Amo na. Okay. Para pamtang ka na sa saktong lugar. Okay. Salamat kid Sir Stephen and condolence liwat sa inyo sining nga pamilya, pamilya Felicissimo sa sining natabo si mo sining Iloy nga si Ma'am Marivic Felicissimo matapos nga ginapayag gin rape kag gin patay sa nga suspect kag ang ginatudlo nga suspect amo ning si Sir Kenneth Paguntalan nga ti nag-surrender sa Miagao Police Station. Salamat kid Sir Kenneth. K5 Ralph. Andre, si Stephen Sir Stephen Gray, ang nanay, ang bata ni Marivic Felicissimo, nga kadto sa dere. Nagwalang gid ni kabot eh. Isiling ko may interview ka na si mo. Kay hindi siya pwede kasunod dito sa may castle as a protocol. Kay base ibala kon anong obran niya dala sa kan sa suspect kay Paiba Array. So that's why dere na to siya ginadala sa likod ng sining police station. Si Sir Stephen Felicissimo mo ring subang nga bata ni Marivic, no? Si Kenneth Paguntalan mo rin siyang suspect. So tuod gimagaligi so anong kay naang natabo kagabi bali halin sila sa airport gisugat siya dito sa pulis, Mega Police. No napagabalo na ton. Nga nag-surrender siya. Sa ato sila yung kapulisan tapos kin meet up lang dire para madala sa police station kay Paiba Array. Sige.
Ara na subong si Hepe? Nagkuhan pa siya, naglakat bago lang gid kay may flag raising ceremony sila. Ato subong sa Miagao Municipal Police Station. Sa may Miagao munisipyo naglakat siya. Sige. Balikan ta karon ing imo sini nga dugang nga report ta kay 5 Ralph, no? Sa kay sa sining suspect nga si Kenneth Paguntalan and kung paano ni siya na tinguhan nga mapasurrender sa nga aton sini nga Miagao police station. But then congratulations, nasulbar na dira ang kaso kahit papano sa Miagao. Congratulate ang Miagao Police Station sa siyempre sa ilaman sini nga pakigangot man sa pamilya para mapasurrender ining suspect kay 5 Ralph Mosqueda. Pero mati ta kinasiya sini nga sugilanon do ginapunggan talang naton sini nga karadlawon kina kay do kalayo gyud siyang ipatad sang mga parabat sini, no? That at the end of the day ti iya niya nga statement panindugan niya ni kung amo ning iya sini nga ginahambal nga may isa pa gyud ka suspect nga moya nagpanghimulos sa sining biktima nga si Maribec Felicissimo. Kay 5 Ralph? Yes, kay 5 aray. So upo ta diri kay 5 Jason Talaron, DTX Coffee Mix samtang nga pamahaw ka mo ning kapihon ninyo. Ang DTX Coffee Mix kay nga man nakakapina ka mo naka-detox pa. Kaya syempre D3 Bio. Ubo, sipon, ilan na trangkaso, D3 Bio nyo na. Ako naman si K5 Ralph Dili Mosqueda para sa kampiyon niya balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Alas sa 8:20 mga ka-K5 ang oras naton diri sa K5 News FM Philippines. Mayong aga ka K5 Macjo ang Bali Maria Lorna Alvarez. Hamak mo match money ka nakasakay ka pa sa eroplano para magpalagyo. Bilib gani ko. Bilib gani ko iban nga mga suspect ka palagyo, no? Kundi nga buho kay kilid-kilid pila ka subaan gin pang takla, gin pang agyan kay pila ka kabukiran gin pang taklad makapalagyo lang mo. Ariya nakasakay pa sa eroplano. Mamaritalia Michelina, nagatagalog pa pinabudlayan mo pa kami nga nagapamati. Tagalog siya isa na sa katuig dugay-dugay di sa may Iloilo di way gisa sang hindi gisa kampo tambal magilonggo. Pero kung kabalo ko kinang kinsindim lang sigli Ilonggo, no? Tani nag-Ilonggo na lang ko mo. Kay Sir Jimmy Hameyo sa may San Isidro Haro, nagapamatigid. Salamat kid sa pagpamati. Alas 8:21 mga ka-K5 oras na diri sa K5 News FM. Hatag kita na isang mga reminder sa inyo. Inom ka mo na K5 Paul ang aton sini mga tagpalamati sang DTX sa 500. Sa mga gina-high blood na subong sa statement sang suspect nga si Kenneth Paguntalan, inom ka mo DTX 500 ginapanubo sining imo sining dugo. Kung hypertensive ikaw, may high blood ikaw, kag kung taas imo nga sugar level, ginabalanse sini banwa, ginapanubo man ang imo sining sugar level para nga malikawan mong balatian nga diabetes. Ang Klinika DTX 500 the superior antioxidants kami ang palaya kag di sugar cane extract powder. Alas 8:22. Magabalik kita sa pinaglamang kamang importante nga paibalo sa gihapon. Kaupod ninyo ka K5 Ray Espeja Umalay sa programang Foro de los Pueblos. Standby ka mo. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa Maayong adlaw sa inyong tanan. Ginaimbitar ko kamo nga makigboylog sa programa Kampiyon sa Serbisyo, Dugo para sa Kapwa Ko. Ini nga palaboton nga Abril 28. Boylogan nyo kami kaupod sang K5 News FM at Philippine Red Cross Iloilo Chapter. Ang aton nga dugo nga malikom, aton nga pagapartiniser sa aton mga kasimanwa nga nagakainanglan. Nadamo gid nga salamat sa inyong tanan. Ano bala ang pertussis? Ang pertussis o kung kilalaman bilang whooping cough, ang isa ka highly contagious bacterial disease. Makalalaton ini sa early catarrhal stage, antes pa man ang paroxysmal cough. Masami nga 7 ka adlaw ang incubation period sini, pero kisa nagadangat sa 5 tubtob 15 ka diyas. Ang pertussis ang tugas ang Bordetella pertussis bacteria nga pwede malaton paagi sa discharge halin sa respiratory mucous membranes sang infected nga persona. Pwede man ini
maglapta paagi sa droplets kag indirect contact sang discharge gikan sa infected nga tawo. Pag-ubo sang 2 ka semana o kung masobra pa, fits of coughing kag pag-ubo nga may pagsuka ang pila lamang sa simptomas sang pertussis. Kung ikaw ang naga-eksperyensya sa mga nasambit nga senyales, magpakonsulta sa doktor kag magpabakuna batok sa pertussis. Ang ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang tagdumalahan sang 88.7 K5 News FM. Tingnan natin kung magprito talaga sa init. Uy! Ayun natin na nasig. Yan Oh, grabe. Sa init lang yan. Pierre, tigi ka, okay? Alright mga ka-K5, alas 2 ang hapon, subong ang aton sininga oras, kag-ari kita subong diri sa compound sa aton sininga estasyon sa K5 News FM Iloilo. Dala naton, bitbit naton ng kaserola, luwag kag mantika. Lantaw nato kung ka matuod ining mga nakita nato sa social media nga kung sa din mahimo makaluto sang itlog, makaprito sang hotdog ang mga vloggers gamit lang ang pinakamainit ka butlak sang adlaw. Subong adlaw naibuluan naton nga 41 degrees Celsius ang kiniton, ang heat index naton diri sa may syudad sa Iloilo kag probinsya sa Iloilo. Masaka kita subong sa ibabaw sang atop sang aton sining estasyon, and let's see later kung sarang balay ni makaluto sang itlog. Ano kuno? Wow, init ang atop. So, lumambal nga 41 degrees Celsius masubong kay niton kay gabiti ang init sa babaw sa atop, no, mga ka-K5. Siyempre, kameraman tayo ito yung choice, masaka din sa. Pierre, tigi ka, okay? Ari na mismo sa ibabaw sa nga top sa estasyon sa K5 News FM Iloilo mga ka-K5. And alang taon nato kung ano ni kamatuod ining makita nato no nga experiment sa pila naton sa mga vloggers online nga mahimo sila makaprito sang itlog sa gamit lang ang init sang butlak sang adlaw. Ano gusto mo? Alright, meron kita mantika. Pabayaan nato ni siya mga subong alas 2:15 ang oras naton. Ano gusto mo? Then balikan naton siya after 1 hour. So babalik kita mga alauna 15 man, alas 3:15 man, no, mga ka-K5. And lantaw naton kung mahimo ba kita nga makaprito sa itlog dire. So inubos na ng mantika para sure bulgit. Pierre, tigi ka, okay? Balikan naton after 1 hour. And let's see kung maging effective ang aton sining experiment subong hapon. A few hours later. Kuwato bid mo nula. Malayas ka gini karon sa panimalayta. Ibus waya. Tindog. Tugit mula. Gus. So, ari tadi mga kakitad, no? After isa ka oras, balikan naton ang aton sining mantika gaging bulad sa init sa adlaw. It's 41 degrees Celsius subong adlaw mga kakipad. Kailan taon naton after 1 hour. Sobra gani isa ka oras, no? Sa aton sining mga kakipad kay na mga alauna 15 kita to, no? So subang mga alas 2:24 subong hapon sa aton sining mga ka-K5 nataw naton kung nag-init kita naman tika. Well, in fact medyo nagtilwa sa kamay. Ano kuno? Idon tong pag hangin kay na, no, nagtilwa ang mantika, but then may gamay pa siya nga mantika diri nga nabilin. Ano gusto mo? No, mga ka-K5 ka-K5 Delmar, no? Natawa naton kung matuod gid bala ining mga vlogs, no, nga naglapta online nga sarang sila makaprito sang itlog kag makaprito sang hotdog kag kung naruman nga mga sudan nga pwede nila maubra gamit ang mantika kag ang init sang adlaw. So ari na mga ka-K5 natawa naton, no, kung ano ni kamatuod kay i-check man naton sa mga
statement sa mga experts kung saan gid ba makaluto ang 41 degrees Celsius nga init sang adlaw. But of course, syempre, kung 41 degrees Celsius ang init sang adlaw, dapat ang imo sini nga init sang mantika mo maglabot man ni sa at least 50 degrees Celsius o 41 degrees Celsius, depende kung ano kainit ang mantika sa kagano kadugay ang pagbulad mo sa adlaw. Maluto bala nga aton sini nga sunny side up. Ara na. Pakita di kay Prebilman, pakita gid. Ipakita gid ang dili kulang ang pataw. Oh. Ipakita gid ang paghihuni sang sang itlog nga pinrito. Araw. Una ko, no? Tulo ang itlog. Wayaw! Hindi ko gusto nga pakawian mo ko sa media. Kabati ka? Medyo na gano'n siya. Yung kape. Ha? Nagputi. Nagsuro. Nagputi? Be? Puti nga tahagro. Puti guro kay mutaw ta sini. Wayaw! So, mga ka-K5, mission field kita sa sining experiment. Una ko, no? No? So, I don't know kung anong ginagamit sa mga vloggers. Anong ginobra nila? Kung totoo gid man bala nga after isa ka oras, pagbalik nila, makaprito na sila sa itlog. But then, gintry naton. Well, in fact, ari pagkatas babaw sa nga top diri sa stasyon. But sad to say, ang itlog gaging bukata, kilawyan. So, abita makatipid dito sa gasol, no? Kaya may itlog pa ko tani mo. Kaya bago ko maluto tani ining itlog, supunan tao kung dugangan ta sa itlog. Pero kung magamuni, nga after isa ka oras, awan ta kaulat, gutuman na tadi, hindi pa ta kakaon. Tapos giluto tang itlog, hilaw gyapon. So, na midlakat sa talom. Dalon ang listalom. Pierre, tigi ka, okay? Pierre, tigi ka, okay? Kung isa ka na pakabudayan ng pangkabuhi, gusto na makatipid sa gasol, gusto na makatipid sa kuryente, Ano gusto mo? init sa ngatlaw, eksperimentuhan ta, no? Pero kung nagutom ka na, ay isang oras na ulat mo sa init sa ngatlaw, mas mayo na lang guro ka pandaron mong gasol mo kang magluto. Pierre, tigi ka, okay? Gid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyo mga ka-K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan. Nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. May anak ka sa libre nga radyo!
Ako na pinangalaki nga kapesa na mo. Bisan ito mo na away pa na nakakao sa agay yung magkakto si Putsan. At syempre ni Araman sa Mighty C. Sigot na. Tapor, Gabi ka mga tulog kay Marado, ha? Hindi ko naman tulog. One, two, three, go! This time pa rin sa konta. Patay! Ilogo mo. Go. Ilogo mo. Sa'yo ang last mo naglogo. What is? What ang lang nga magtutok sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM. Kay base sa masunod sa inyo naman nga barangay magabisita ang KKB ka K5 Kalingawan. Ako si Presidano Nesa, taga-Mangan nga tao, nagdaog sang third prize nga 3,000 piso sa Suki Ayuda Promo sa K5 News FM sa Klinika di Alternativo Medicina ni Dr. Miloy. Pinigid ako nagabakal sa iya produkto kay makabulog din sa akon balatian. Sa mga wala pa makatumar, pistingin ninyo ang DTX 500 D3 Bio may kisikan DTX Tropinix. Dako gid akon pasalamat sa siningang produkto na nakabulig gid sa akon sing dako sa akon balatian. Ako si Yesenia Castro, taga-dawag niya nagdaog sa second prize or 5,000 pesos sa Suki Ayuda Promo sa K3 News FM Klinika di Alternativo Medicina ni Dr. Miloy. Pinigid ako nagabakal sa iya mga produkto sa nakabuligid sa akon balatian sa mga wala pa makatumatis tingin na ang Ray Umanay para sa Foro de los Pueblos, ang kampiyon nga istasyon K5 News FM, Foro de los Pueblos.
Welcome back mga ka-K5 sa aton sa Barwa kapag pangalagad sa Foro de los Pueblos de People's Forum sa gihapon. Ako ang inyo kaupod ka-K5 Ray Espeha Umalay. Kaya nga kung sining Tiyoy, si Tiyoy Ted ara to sa Hong Kong. So kita na yung makaupod ninyo sa aton sa Barwa kapag pangalagad. Alas 8:39 oras naton sa Barwa. Naka DTX Coffee Mix na kamo, inom na kamo DTX Coffee Mix. Ang kape nga may alibyo sa aton sining lawas, hindi na kamo magpangape sa nga kape nga dugay-dugay masulabang surok-surok nyo kag tiyan nyo kay grabing acid. Ini ang Klinika DTX Coffee Mix mga ka-K5 nga himo sa ampalaya extract di sugared cane kag may chia seeds nga saranggid makapanami sang aton sinibarwa nga metabolismo. Ginapakakas ang naga-sobrang cholesterol sa aton sining lawas nga ginatunaan naman sang grabe nga fats no sa aton sining mga ka-K5. So inom ka mo Klinika DTX Coffee Mix gina-detoxify ang aton sining lawas. Amo man ang pre-bio coffee ni Dr. Ramil Itangoy. Sa mga mahilig mag-inom sang kalamansi juice, 1 kalamansi ang imno ninyo. Kaya 1 kalamansi ready to use na mga kabyanan, hindi ninyo kinanglan magbakal pa sang prutas, yung prutas kung kaysa nagadunot malang kung magdugay. Kung 1 kalamansi juice, 100% kalamansi juice powder, timplahon mo na lang na mga kabyanan, all purpose na. Pwede pang marinate, pwede imnon, pwede tawag ni timplahon sa aton sini nga mga kabyanan, pwede man nga igihimuon nga sausawan. So all purpose 1 kalamansi juice mga ka-K5. Alas 8:41 sa aton sini nga oras, available na tanan nga produkto naton sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa Pasig City Branch, Miagao Branch kag Haro Branch naton. May free check-up kadto kamo dira kag bakal kamo sa mga produkto tanan-tanan available. May tsansa pa ikaw nga magdaog sang aton nga 10,000 pesos, 5,000 pesos kag 3,000 pesos nga papremyo. Sa tanan nga mga mabakal, ang 500 pesos mga binaklan may isa ka coupon. Ang coupon idagdag na siya, ihulog kag iparapol naton. So magabutan, magadaog sang mga papremyo nga aton gin hambal. Ang oras alas 8:41 na sa aton sinibar mga pagpangalagad. Kuha unta report ni ka-K5 Kimberly Caluyo. Dumduman yun ni gimbalita naton sa intalikdan nga Biyernes ni. Ining huros-huros nga driver sang Iloilo Transport Service Cooperative. Anong hambal sang ila sinibarwang opisina matapos gi palabot sang K5 News FM Iloilo. Ngang ila sini nga driver nga naglabay diri sa tubang sang istasyon. No, tama ka huros-huros. Kay ang iya sini nga pagdala sang salakyan sa aton sini nga mga kabyanan kalalapaw na sa gutter, kalalapaw na sa may putwok. Sa aton sini nga mga ka-K5 basta makalusot lang. Nga balaan niya nga may nag-hazard nga salakyan nga SUV nga nagat liko mayuton sa aton sini nga mga kabyanan pero siya wide nagigimpilit sagid nga dasok ang iya sini nga modernized jeepney mga kabyanan sa putwok sang karsada sa aton sini nga mga ka-K5. Karon nakita na sa polgid sa CCTV mga kabyanan, jutaya niya pa mabungguan ang isa ka salakyan sa piyak nga lane. Amo ni ang nagakatabo kung huros-huros kag pulok-pulok ang mga driver. Ang disgrasya nga ginatawag sa lagyan, bisa nagapay muyong kag ginawa mo kahalong, madalasa ka kay tungod sa mga pulok-pulok gani nga mga driver mga ka-K5. Sa bawat katanungan, may kasagutan. Foro de los Pueblos on the spot. Good morning kay Kapitan Noknok Piña Florida nagapamati sa Maydanao Pututan. Sa aton sinibarwa nga pagpangalagad sa kay Sir Eric Cordoba, Edgar Badbadon nagapamati gid. Good morning kay Kapitan Niknik Pisuela dira sa may barangay Haynaho. Nagapamati gid sa K5 News FM Iloilo. Joanne Arbolado. Good morning Sir Ray. Nagapamati gid ang pamilya Boyko sa Tabok Subaaro. Salamat kid family Boyko, Arbolado Boyko family. Nagapamatigid always sa K5 News FM Iloilo. Anong update sini ka K5 Kim? Natinguan nyo nga mastoryato ang pamunuan sa Iloilo Transport Service Cooperative, i-Transco. Napakita na to ng CCTV. Na-detect na nila, na-locate nila ko sinong driver na kaysang Abril 6, alas 4:30 sang hapon. Ka K5 Kimberly Caluyo sa report. Please come in. K5 News FM Live Report.
Yes, K5 Ray, no, ang Iloilo Transport Service Cooperative o kon ining e-Transco ang hibaluon padugang ang detalye regarding diri sa nakuhaan man sang aton sining CCTV camera diri sa may building naton diri sa may Commission Civil Street. Bali according diri no ang chairman gali sang ining e-Transco K5 Ray ini si Mr. Jodel Cargando nga muning nagapamuno sang nasambitya nga kooperatiba. According ni sa iya K5 Ray, in case no nga mapamatud-an and as captured by the CCTV, wala iya ginatolerate ang amuning sahi sang driving kay hambal gani niya nga syempre ginahalungan man nila ang ila sining integridad bala K5 Ray, especially after sa natabo sa Jorosheli, dugin sa lalama bala silang ginahambalan nga mga huros-huros ang mga modernized. So amo na ang according kay Mr. Cargando nga hibaluon dugang no kay tawag na hibaluon dugang kung sino bala ang nagabiyahe nga to ang iya sini nga background or record sa ila sini nga kooperatiba kay actually mostly sa ila sini nga mga operation once nga may mga complaint regarding sa ila sini nga mga driver gina-validate na nila kay 5 Ray no kag tawag na ginatagan bala sang notice to explain o kon NTE o kon magabot sa punto nga madamo na gid sa siyang violation ipapanaugan sang memo para tawag na ma-explikar man ang iya sini nga kaugalingon and of course kung may sala man gid siya there will be disciplinary action kay K5 Ray. Okay, pero wala pa ma-identify kung sino driver. Wala pa kay K5 Ray. Paano nila ba ma-identify ni? Actually, kay tawag na, for example, nakita sa CCTV nga kung ano nga oras, kag ano nga adlaw. Kaya actually, makitaan mo man na sa may record na sila kay 5 Ray kung ano oras nagagwa, sino nagabiyahe during this hour, kag amo ni nga date. So, matumod na kay 5 Ray, probably kung sino ang driver. Kag tawag na, personal na to, no? Tinguan na to, nga personal man mapakita sa ila sini ang video, kay amo ni ang information naton kahapon, nga kulang-kulang pa bala sila sang information regarding diri sa natabo. So, gusto nila nga ipa-clear man sa side kung sino dira ang driver gid man. And of course, mabukad pa nila bala ang record sa amo na nga tiyempo, particularly sang April 6 ni K5 Ray. So, hibalo na nila sa ila sini nga record kung during that time, sino nga driver, sino nga pao ang nagwa. Kaya may mga ara man sila lista mo kung sino nagwa sa mga particular time, no? And then estimate nila from the Tagbak Terminal. Kita Tagbak Terminal na nagabiyahe da mo, no? Tagbak Terminal to Iloilo City. Kay 5 Kim. So, baloon nila from that time nga 4:30 in the afternoon, estimate nila kung sinoto kagano to nga mga unit na nagwa from Tagbak Terminal going to the route, no? Sa aton sining mga K5 para ma-detect kung sino ning driver. K5 Kim. Kasi hapos mo na magambal nga hindi pag-tolerate. Pero ang mga driver nga mga pulok-pulok, bisan ano mo na kambal, kung tigang bagol, kag tigang ulo, mga amo man nagyapon, pasaway man gyapon sa dalan na K5 Kim. Kag tawag na probably may madisgrasya pa ni siya kung tani kay syempre kita personally pag may man kita dagalabay sa amo nga dalan nga gin lakto da niya kay 5 Ray. Basi bla kung ikaw yung nagalakat nga pedestrian, basi tawag na wala kaya ga notice gatalikod ka tapos gulpi sa iya sumarurot. Probably basi bla may nadisgrasya kay damo dadan galabay. So mo na no isaman sa mga reminder sa mga driver naton nga tug na ambal man gani nila wala kuno sang kota ti nga gidabi nga maggalagsanay kamos dalan. Correct. Why sang asunlog pa kanit sang iban naton nga mga netizen basi kuno ginaubol kuno to ang driver. Amo na nga grabe sang pagpadalagan niya. Di ko na dalasa ito kag nadalahig itong salakyan to sa piyak to sa tabok dalan. Tinader naman nga disgrasya. Pero ang kulba to agin pabili niya to sa mga motorista to sa may piyakalen. Hindi amak eh. Kung ikaw to yan nagadala sa salakyan to lapit-lapit na lang nga sumalang si mo ang modernized jeepney. Di ko mga auto dala mo tapos modernized jeepney kontra mo. Sino ba perdihay? Kag usually abi may matras na salakyan, matag na lugar matag na lugar kay road etiquette na gani kung si K5 Blair Motaliano pa. Sa aton sini nga mga K5 very simple lang ina. Pinamatasan bala sa dalan balaw. Ano karon kung PUB driver si kaw? Mga public utility vehicles drivers naton. Ano man nakadako ang unit kay dala mo? Hoy! Pagabot sa dalan, tanan-tanan kita patas da. Bisan ultimo nga nagadala pa dira sang multicab,
No, sa aton sini nga mga kabyanan, sa aton sini nga mga kulturan, no? Pag-abot siya sa dalan, dapat magpinataha kita. Hindi ko mo kay dako ang salakyan mo, doon si sino ka nga sa dalan da. Well, in fact, public utility vehicle pa ikaw. Nagakarga ikaw sang pasahero. Sa aton sini nga mga kabyanan, nga dapat ang number 1 mo dira nga priority is ang safety sa mga passenger ka K5 Kimberly Kaluyo. Kag sa amo na nga pagpadalagan da ka kay 5 Ray, kay usually abi sa amo nga maoras probably may mga nagatindog. Kung naga-standing, so kung dasig na pagpadalagan mo tapos gulpi ka abi promeno, di tawag na iba na hindi man anad sa standing pero wala na lang sila sang choice kundi magkabit na lang da ka kay 5 Ray, especially kung kay isa abi makasakay kita sa modernized may aragad yang may edad-edad na o kung alang-alang na malapit na lang mag-senior pero hindi pa qualified nga senior. So iba na bisan luya na tuhod kung kay saga standing tiko na mo ni nga pagpadalagan nga madasig. So probably basi magkalatumba. Tiko nagatoros-toros kani sa luhalo nga ginakao mo sulod mo dinay chip dito ka mo to papadalagan nya galalawas utoran panakot sa luhalo to. Oh, man gani usually hindi ka na makadalas ang pagkaon kay di ka pakot kung katindog ka kung kapungko mo. Kay golpeada ano mo ilisyo mo no bila mo golpeada ang habyog sina. Sus, sa aton sini nga mga kabyanan nang tawablaw na lapit-lapit sila tumalabot tong auto nga puti tos pila sa piyak nga lane. Kung nagalantaw ka muna sa aton sini nga Facebook Live mga kabyanan. Sino kini ngalan sang chairman sang si Mr. Jodel Cargando. Jodel Cargando. Sir Jodel Cargando, palihog ko. Reviewhan ng tanan-tanan nga mga driver nyo sa unit yung sa i-transco. I-locate ni Galayon sir kung sino ng driver ni nga pulok-pulok nga ha? Sa aton sila nga mga ka-K5 kag tagaan nyo sang nagakaigo ni nga disciplinary action. Kamo hindi taman tani gusto nga madulaan bala trabaho ni mga driver kini gapangabuhi man sila ka-K5 kim sang insakto mo. Pero kung nagatrabaho ikaw ibutang mo sa lugar kag katrabaho ka sa insakto hindi ka magtrabaho sang pinagpulok-pulok mo da. Kaya naman kung may nadalasa ka na kami nabungguan ang kabuhi hindi mo na mabalik. Pero kung ikaw nga driver nakasala madulaan ka trabaho maka-apply ka pa sa iban nga obra. Ka-K5 Kimberly Kaluyo. Di ba la? Amo na gani kay diba last time nagambal man yan na si Mayor Treñas nga i-retraining o kung ipadalom liwat bisan ba sa ano mo na ka-retraining gastos na kamo da sang kwarta nyo da ka-retraining nga inini bisan ultimo nga driver kensindi ni sang etiquette sa dalan road manner sa dalan no o galing kay mga driver bisan ko sino pa tong mga lisensyado ganit kang nakakuha pa sang lisensya nga tarong amo pa kung siyang mga lugtasan ka kay 5K mo. Amo na gani. Silingon, nakadepende na sa tawo sa driver. Amo man ang balk kay 5 Reno sang LTFRB ni Atty. Altura ng balyang pagkahuros-huros sa pamatasan na iya. Bisan ano mo pa naka-training, bisan ipadalo mo pa na sa pila ka adlaw nga mga seminar, kun ara na bala sa batasan niya, sa iya sini nga pag ginawi nga mo na yang magbiyahe, may nito nang yang sini nga ulo, kag dasig siya magpadalagan. Actually, according nga ni kay Mr. Boyet Marcon sa WVTC, dapat ani nang dalagan ng mga 40 lang mo, 40 kilometers per hour. Pero bakit anaton? Makita mo da, layo ka pa lang nakita mo na nag-hazard ng SUV. Maliko na siya sa piyak nga lane. So dapat nagmano ka na, nag-abahar ka na, nag-slow down ka na da. Basic principle man na kung driver ka mo, ka K5 Kim. Bisan wala kaya sa lakyan, balaan mo na. Ikaw gani nga way ka sa lakyan, balaan mo na kung anong prinsipyo sa pagpadala sa salakyan sa dalan, di ba? Oo, kag tawag na malao ka kay 5 Ray, makitaan niya man nga ang ibanda gani nga nakauna sa iya, nagbahar man dira, may motor na or jeep nga nagbahar, pero siya nagdiretso, siya nagliko siya ng lapaw to siya sa may footwalk kay 5 Ray. Dapat malocate ni subong kag may baluan naton kag kung anong disciplinary action ngay patuman barwasang i-transco. Hindi lang siya i-transco ha. Sa tanan-tanan barwa nga mga modernized jeepneys, gapanawagan kita sa inyo. Ipaalinton nyo gid sa mga driver nyo. Ang pagka-uros-uros kag pagkapulok-pulok nila, ibutang nila sa lugar. Not all. Ang mga driver lang nga identified ninyo, barwa. Kay may iba naman nila mga driver nga, grabe maganing halong sa dalan mo. Nga hindi makadisgrasya sa aton sila mga kabyanan. Pero kung mga driver nyo kasubong sinisang driver sang i-transco nga ni, no? Ka pulok-pulok, palihog lang gid ko. No? Ihambalin nyo ng mga driver nyo. Hindi nyo pagulata pa nga ang kaso sang mga nagaka-aksidente dire sa may syudad Sililo mataas.
Kag ang tanan nga mga involved modernized jeepney. No? Sa aton sini nga mga kabyanan, mga ka K5. Nugay kita pa pa siga-siga sa dalan. Kaya ang dalan niya way kay pragiya sina. Iya na isang public. Magitawag nga public highway na. Kaya na isang publiko. Hindi na imo dalan nga magpinagusto kada. Ka K5 game. Yan mo na gani kay K5 Ray, no? According man kay President Marcos, kung modernization sang mga units, dapat modernize man ang batasan. Professional driving. Sige. Salamat kay K5 game. Sige, balita nagikan sa transport sector. Ini naman si K5 Kimon Tanyo Kaluyo para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ray Umalay para sa Foro de los Pueblos. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Ginatamyaw ta pa rin yung family dira sa may barangay Bagakay, Putotan, Iloilo. Nagasigabong ang K5 News FM naming signal tada. Salamat kita sa mga Castillo family dira sa may barangay Bagakay, Putotan, Iloilo. Good morning, gid. Sa mga Tuos family sa Tigbawan, good morning. Nagapamati gid kay Ma'am Raquel Gobatanga dira Singgori, La Paz. Good morning. Kay Sir Rolando Balondon mayong aga gid, nagapamati gid sa aton sinibar mga pagpangalagad subong nga aga. Si K5 Route balik report naka-standby sa linya naton. Ari pa gid do sa aton sini nga mga kabyanan, ang alagyan da sa may Saraga, no? Sa aton sini nga mga K5 do pila na naka do susubra na isa ka bulan o 2 ka bulan nang labay-labay naton do gimbakbak na nakagipabayan da. Duay man nagahulag da. No, sa aton sini nga mga kabyanan, gin bakbak yun da, ging losbot-losbutan yun ang dalan, kagin pabuyan-buyanan sa aton sini nga mga K5. Ano laton yung magbobo naman ang ulan, tapos mambal ka mo nga grabing ulan, di kami katrabaho sa Mayo. Subo nga, wise ang kontrat, sempo mga kabyanan. Ang dalan da, di bigapon makayo-kayo da sa may barangay Malunang, Saragada. Ang mga motorista gareklamo na da. Kaya mo ko maglabay ka na lugano, ano lang ga disco, kagayog-uyog ya, sulod siyang salakyan mo da. Oh. K5 Ralph Dili-Dili Mosqueda, balik report sa patrol. Please come in. K5 News FM Live Report. K5 Ray, kontak naton subong alkalde sa Banuasang Zaraga. Angot sa siningdalan na actually barangay Malunang ni ang Saraga, barangay Malunang Saraga ni from Kagamutan Norte Leganes tabok kadiri padto sa may tulay sa Saraga. Malunang Saraga na ni K5 Ray. Mga 2 months na ni more than ang project ni. Ang kontraktor kilala mo? Kilala ko? Kilala mo? Ano ko rin kakilala? Mas tama ka kilala mo ko sa ginasabak-sabak mo ko sa ginahimas-himas mo sa. Ikaw pa nagapakaon sa iya? Ara naman kita da. Di tanigin message mo ko anay. Chunyok. Chunyok. Okay. Si Onyok. Kilala mo? Chunyok ang kontraktor. Pero di din yan sakto ko tawag ni gani, pabuyan-buyanan. Hindi niya pwede ka K5 Ralph da. Saan mo na nag-umpisahaw ang pagipangbakbak da sa dalan da? 2 months ago? Saan na ang completion na date ya? Pinapunta pa naton ang DPWH sa 2nd Engineering District, si Jim Ramon Chavez sa medyo busy pa kay Lunes, naka-flag racing pa sila kay 5 Ray. So under na sa DPWH, engineering office sa the district nido, hindi sa Banuasang Saraga? Hindi. Kay National Project ini siya. So, DPWH District Office, K5 Ralph, no? Dira sa may, of course, may coordination sa LGU, Local Government Unit, sa Saraga Municipality sa Saraga. Si Mayor Jopel de Soldevilla, kamusta ako? Duga-duwa, mag-issue ng statement. Tiyabalo niya lang ka na nga, kabalo ikaw, K5 Ralph, nga ining dalan naton diri sa Saraga. Kinakayo ini siya, no? Mga duwa ini kabulan naton, nga kinakayo, ining dalan diri. Kagtias na subong matapos ang 2 ka bulan, lubak-lubak yapon ang aton nga dalan. Ang tambal-nambal siya,
ang ingdanan sa K5 ranks, hindi ni under sa aton sa munisipyo, kundi adain siya sa DPWH national project in siya. Pero kabalo ikaw bala, mayor, nga bilang isa ka alkalde sang syudad, kagagapalinton man sang public safety naton dira sa Banwa sang Saraga, nga bilang isa ka alkalde, mayara kita sang boses kag tingog para nga mapadali ining proyekto sang DPWH dira sa Banwa sang Saraga. At tawagan ta karon ang ato sining district engineer para makabalo, pero hindi lang ko magpa-interview anay ha. Tiyan mo na si Mayor Joe Percio de Villada magambal mo. Kaya alin siya sa radyo man sang una. Manuglay-gay ni siyang piyak na estasyon sang una mo. Gani. Mo ni, basta si Onyok ang kontraktor Onyok? Hindi yang ido ko, kamo mo ngalan sang ido ko, si Onyok mo. Si Onyok, abi ko di PWH, di shared shared contract? Shared project? Oo. Bali, from DPWH, ang siyang nagdaog sa bidding. Si Onyok. Pero basi may third party pagid ni. Ano na ng balko? Tapi, hindi malayo. Kaya kung lang tawon ng bako, ang ilang grader nga gingamit. Oo. Para naman kita mga equipment naman nakita mo. Diyang tulay ito sa dingli. Ito na kayo na to. Na umpawan ka na? Pari naggirinamo to subong. Naman? Butangan to sang paskil nga thank you Congressman Diron. Di siya kuno to nagpadasig-dasig ubraman? Si kuno man pero siling sa ibang to ay siya kadtong irmi sa kaysa ka business mo nag siya kadto to si Photo yan nagbisita dito. Oo. May pa si Photo nag-request ang budget sa DP. Oo. Tiyong man na to nagyan mo to? Wala pa ko puli to. Oo. Tiariho, basi bala kagya mo naman ay delay kay mamo may mga shared contract di bala nablagin hatag na sa kontraktor, ang kontraktor mangita naman siyang maubra sina subcontractor. Correct yan. Tiyan mo naga-delay kay ang pondo from dako nagakihad-kihad mga kabyanan. Tidak sakto man? Di amo gidi. I-try ta karon na buton si district engineer or si Engineer Ramon Chavez ang in-charge sa project. Okay, mamubudlay nag-approach pa na yan sang tulay mo. Di kisa ga-cause pa na sang traffic. Di ko kisa kung baguanon kalbala nga motorista bago ka lang nakalabay sa muna nga dalan ya. Kagway ka makapreparar. Kung kaisa ganito hindi pa na mo nakasanag ang mga warning devices na sang DPWH da sa area mo. Matumba ikaw, ma-outbalance ikaw kung motor ikaw. Kiti buho-buho ang emotion nga labayan mo. May tanin na kung mga buho-buho na guya mo kay DTX Beauty Soap na makakakas na. Pero niya nga buho-buho sa dala niya, kinanglan niya nga siyang trabaho, siyang kontraktor na. Ikabudlay, mo na nga aton dari gabantay lang kita kung bapadasig-dasig una. Aton niya kasi manuwag, agidra. O, delikado gid. Tiyo, lagyan gidi. Lagyan sang pututan, lagyan sang dingle, lagyan sang dumanggas, barutak. Taraga, tanan. Kung hindi nila padasig-dasig K5 Ray, kag uyaya sa po na kontraktor nga ang ilang bako, kag ilang grader, nga do wala nakatumar may PC. Dumasakiton? Ilang resistensya. Dumasakiton? Doon edition ba ilang mga bako, kag do mga ay maay. Patumaron nila sang DTX 700 na para magpropresado man ang bako lang nila. K5 Ray. So, tutukan tani karon, upo na taga DPWH, ano ila sininga statement dire kag kung saan og dili tapuson, anong matabo dire nga kay hinay sa sininga proyekto kag K5 Ray. Sige. By the way, isigway ko lang, may nadiskrasya dito kay sa kaga sa may Banwa sa Kalinog, duha ka minor. So, patay gini ko ng duha initially K5 Ray mo. Disgrasya kagahon? Oo, subong nga galang nagamotor ning duha ka mga minor, bati ko do nahulog sa tulay. Diri sa impormasyon nga gipalabot sa aton, kaga ginbawi-an sa kabuhi ini nga tulay. Pero si K5 Nicole ako na kontak na si Police Lieutenant Police Major Fernand Libungan. Mga minor ni na disgrasya sa motor, kada sa may Kalinog, kaga initially napatay ni sila kuno nga duha ka K5 Sige. Ara ka para sa gawin PS no. Ti kamusta na way pakbalik si Hepeda? Ari na si Hepe din na to si Hepe.
CP, sir. Atikat ako, bago lang siya. Sige, dasig lang kulang naman kita kulabos sa oras. Dasig lang kung anong iya sini nga mambal to sa statement ng suspect. Okay. Ano nila? Pero si Si police, ano ganida? Captain Francis Donnie Lumahan, sir. Si kasi 5 Ray umamin, sir. Sir, please, Captain Manahan, sir, good morning. Live kita diri sa K5 News FM Iloilo. Ano yes, try, sir? Good morning, sir. Ang ato ng siniser nga update matapos kati anong status ni Kenneth Paguntalan, sir? Surrender or arrested? Voluntary surrender diri sa aton police station. Okay, voluntary surrender. Agad pa yung sinikay na, sir, na interview namon sa kina, ginambalya nga ging sugat yung kuno siya sa airport kagabi? Ang pamilya na, nag-assist kita. Nag-assist kita. Okay. So, Butchilingon, sir, after the incident, nagpalagyo giman sa Manila? Yes. Amo na yung allegation. Okay. Sir, ang pagpanglugos o kung paghimulos, ginapaginwala hugot sang suspect. Pero ang pagpatay sa biktima, ginako ya. Nga ginkuga ya because nga naakig siya sa biktima kay jutayan nang mabutang sa alang-alang ang iya sini nga kabuhi. With that statement, sir, anong inyo sining nga paghangop sinada and subong anong mga kaso ang natalana nga pasaka naton sa suspect nga si Kenneth Paguntalan? Sa subong, sir, actually gina-prepare naton ang aton nga kaso nga ipasaka sa iya. Ang iya nga statement iya na actually hindi pa naton mabasihan kay iya wala man sa presence ang iya council. Okay, But then, ang aton na, kinamatarong niya man na nga kung anong iya gusto nga iyang balda, iya na nga statement. Okay. But then, nag-focus itagyapon sa aton nga investigation. Okay. So, sa investigasyon nyo, sir, anong gagwa ya? Kung lataw naton sa result sa medical legal, may arasing signs ng sexual abuse. Dahil ang mga injury na agong sa biktima natin. Okay. Nagkapatibla kita, sir, nga isa lang kabilog ang suspect sinidre o kon may ara pangaiban? Kung lantaw naton kay kagahon na, kag medyo ligwin ang lugar na hindi man siya populated, wala man medyo layo ang panimalay. So medyo labo nga mahambal kita nga may iban pang gahulat dito. Okay. Sige. So ano nga kaso pasaka naton siya, sir? Subong ginatun-an pa naton kung kaya naton mapasaka ang rape with homicide. But then lang taon depende ni karon sa pag-assess ng aton ng piskalya. Rape with homicide. Yes. Okay. Sige. Salamat kid, sir. Simo sa oras kag tiyempo sa K5 News FM Iloilo. Okay. Salamat. K5 Ralph. Si Police Captain Francis Donnie Lumahan ang hepe sang Miagaw kag K5 Ray. Manahan, no? Ano pa yung Lumahan. Francis Loni Lamahan. Doni. Francis Loni Francis Loni Doni. Francis Doni Lamahan. Police Lumahan. Police Captain Francis Doni Lumahan. Ang hepe sang Miagaw Municipal Police Station, mga ka-K5. Rape with homicide, ka-K5 Ralph, ang kaso nga pasaka siya. Kung na-process nila sa mga ma-file sa sining suspect kay K5 Sige, salamat kay K5 Ralph. Opo, dire kay K5 Jason Talaron, ako naman sa K5 Ralph Bili Mosqueda para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Oras mga ka-K5 sa K5 News FM Iloilo, alas 9:08 sa aga. Nakatayo ako sa aming gate, nag-aabang na sa kanya, sana di ba ako late. Kumakabog ang aking dibdib, ang lakas ng aking faith, na ako ay kanyang ngitian kasing tamis ng chocolate. Curly ang kanyang buhok, tawag sa kanya ay si Kulot. Isang poging lalaki, happiness sa akin ang dulot. Mga tingin niya malapot, puso ko'y lumalambot. Anong meron
sa'yo hiwaga ba na bumabal? Bakit ba sa'yo? Good morning, Ged, kay Sir Prince Uno Palacio, Edgar Badbadon. Good morning. Sa mga K5 taxi patrollers nato nga nagpudgis sa to silibarwa nga pagpangalagad. Unahin, makatabi ka lang sa upo. Sa mga kasimanwatas banwasang putota, nagapamatigid sa aton mayong aga sa inyong tanan. Inaalis ng aking lungkot. Sa mga ngiti mo ako'y parang inihigop. Hindi ko na talaga to kaya na malimot. Baby ko si kulot, pag-ibig mo'y pilit kong inaabot. Sana ako na lang ang makasambot. Dasal ko kay Bathala, wag mo tong ipala. Sa pangalan sa serbisyo publiko mga kabyanan sa bilog puwersa ng K5 News FM Philippines. Sa pangalan sa among siling nga Chief Executive Officer Dr. Amil Itangoy, magabulos ng impormasyon sa kayong lawas. Bantayan dugang ang mga impormasyon kag balita karon. Alas 11 upod kay K5 Jan Sapio. Maricel Baloro Kasipi, good morning. Sa pangalan sa among technical partner sa K5 News FM Pasig City, Bon Sapio na Dilin Sautong. Sa studio ka K5 Paul De Hada. Ako naman inyo kubos kalagad sa kahanginan. Ang inyo ka K5. Ka K5 Ray Espeha Umalay. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, iniang K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama.